na hapon. Why ang iyang angka si Richie Dayday ari lang Japon diri na admit sa City Hospital for further treatment. Stable naman ang iyang kondisyon. Ang mga upod sini nila okay naman, stable naman ang mga kondisyon. Wala man gid sila sang mga injuries nga dagko. Ang kamay sa pagpahayag ni Police Lieutenant Robbie Aurita, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station. Sunod sa kay Aurita, ang mga biktima ang padulungkutan sa Negros Occidental Police Provincial Office o kunang NOCPO sa syudad sa Bacolod para sa pagpadigayon sa coordination meeting. May kantanan sa barangayahin o kuna barangayadihan activity sa boundary naman sa Gihulngan City Negros Oriental kag Isabela Negros Occidental. Sa karon nakahunong na sa San Carlos City Police Station ang driver sa amo na dump truck. Mapadulong initani sila sa provincial office naton dira sa NOPO kay may pagahimuon ini sila nga coordination meeting regarding sa isa ka barangayanihan activity nila somewhere sa boundary sang Gihulngan kag Isabela nga area. Pakadto pa lang sila dira sa Bacolod and sad to say diri sa area sang Sitio Buligani sa diri sa Barangay Rizal na met nila ang aksidente. Ang dugang pagpahayag ni Police Lieutenant Robbie Aurita, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station. Ginkumpirmar sang Civil Military Operation Officers ang 15th Infantry Battalion niya ang nagluntad niya enkwentro sa tunga sang 15th kag 47th Infantry Battalion kag sang Communist Party of the Philippines o kon CPP New People's Army o kon CPP-NPA sa sitio Hanot, Barangay Inayawan, Kawayan, Negros Occidental. Ang resulta man sa impormasyon nga ilan na bato nagikan sa nagsungka nga katapo man sang makawala nga grupo sa kapulisan sang Banwa sang Kawayan. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Second Lieutenant Wian Sandag, ang impormasyon ang ginhatag sang nagsungka nga anay membro sang rebelde nga grupo sa nililikdan nga bulan nga kilala kay Jose Lito Luwag Kawiyan alias Ronron nga residente sa Banwa sang Hinubaan. Suno kay Sandag, si Kawiyan ang naghatag sa impormasyon kung sa diin nagahukumong ang anay kaupdanan sini. Sunod diri matapos mabato ng impormasyon ang tropa sa 15th IB kag 47th IB. Ang gilayon nga naglunsyar sang combat operations batok sa kapin na pulo ka communist terrorist led by alias Kumpol. Suno pa diri ang ginuntaran sang enkwentro ang boundary sang Barangay Kaliling kag Barangay Inayawan. Matapos ang enkwentro ginbayaan sa mga rebelde ang ilang hideout nga napahamtang sa nasambit nga lugar. Suno kay Sandag, wala sang casualty sa bahin sang tropa sang gobyerno. Apang ginatumod pa sa bahin sang NPA kung mayara sang casualties. Na-recover sa encounter site ang isa ka caliber 45 pistol, nga magazine kag ammunition, isa ka hand-cap grenade, 50 electrical 50 meters electrical wire, duha ka cellphone, isa ka charger sang Baofeng radio, kag cellphone charger. Medical paraphernalia, backpacks, food packs, personal belongings, anti-personnel mine paraphernalia, kag subversive documents nga may high intelligence value. Suno pa diri ang nasabit nga grupo ang katapos ang Platoon 3 South Negros Front ang naengkwentro sa tropa sang gobyerno. Nagpanawagan man si Sandag sa mga nabilin pa nga NPA nga magsungka na bangod ang gobyerno nga nakahanda nga magbulig sa ila nga pagbag-o. Information provided by the recently surrendered na former rebel sa PNP siya nag-surrendered, identified as Joselito Luwag Kauyan. So siya yung alias Ronron or alias Josel. Ini siya taga-Hinubaan siya, nag-surrender siya nung last month. So siya yung nagbigay ng accurate information para doon sa presence or sa location ng mga former comrades niya. Ang kabay sa pagpayag ni Second Lieutenant Wian Sandag, CMO officer sa 15th IB sang Philippine Army. Samtang sa ibang pinato nagapauna nga balita lokal, umpisa na subong nga daw Sabado ang paghubad sa mga spaghetti wires o kung nagagilunon na kag nagagumon, nagawayway nga mga kable sang kuryente kag telecommunication companies diri sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Mayor Albi Benitez nga una naman nga mag-operar ang Task Force Spaghetti Wires sa tubang sa Sea Breeze Hotel sa syudad sa Bacolod kung sa din 20 ka matawag gikan sa electric cooperative
telcos kag local cable channels ang magabilugay sa paghipid naman sa mga kable kaagod man nga masiguro nga hindi maapektuhan ang serbisyo sa mga ini. Magluwas sa spaghetti wire sunod sa kay Mayor Albi Benitez, nagbata ang ilan sini nga proyekto bukod nga igadungan na lamang ang pagkuha sa mga redundant poles, alikip na ang mga daw matumba na nga mga poste. Ang Task Force Spaghetti Wires mag-opera tag sa Sabado, Domingo, Martes, Miyerkules kag Huwebes samtang wala sa operasyon sa Lunes kag Biyernes agud nga marikawan ang pagginutok sa trafiko. Tomorrow, no, sa Tubangan Seabreeze will be our first posting kakasuna mo ng spaghetti wires. Actually, nagbata na ang objectives ng atong spaghetti wires. Hindi lang spaghetti wires ang kakasunaton, hasta na mga redundant poles. May mga poste galinda nga hindi magid kinahanglan galing kay ang mga telcos nga takod pa da amo gani hindi nila makuha. Ang kabay sa pagpahag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Samtang magapangayos ang bulig sa pribado nga sektor ang Benitez Administration, agad niya mapatigayon ng Mascara Festival subong nga tuig. Sunod kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, ang budget para sa Mascara Festival ang yara lamang sa kapin 2 million pesos. Ang available nga pundo nga mahimo gamiton sa festival. Kaya gini ang budget pasang daan nga administrasyon, bangod wala pa ini isang budget sa idalong sa bag-o nga administrasyon. Sunod kay Benitez, hindi pa mapahayag sa karon kung ang budget ang ihatag sa foundation o kung idirekta sa mga barangay nga mag-participate. Nagpakigaangot naman ini sa ilang abyan sa business sector. Agad niya magpangayos ang bulig para sa maskara. Positibo naman ang sabat sa mga ini apang wala pa kabalo kung pilang mahatag bangod ginalantaw nga masobra 10 million pesos ang magasto diri kag santo sa ilang plano kag programa. Ini ang pinakamahal nga patigayunon nga maskara. Sunod kay Benitez ang opening sang maskara sa Oktubre 1 kag mayara man sang presentation sa katapos ang media kung ano ang ilang nga intention. Sunod pa sa alkalde kinahanglan nga matun-an na ang mga magkabuhi kaupod sa COVID, bangod ini ang hindi na madula kag ini ang mangin kabahin na sa ngaton nga kabuhi. Siguruhon man sang syudad nga makahanda ang tanan kay na-educate kung maprotektahan ang kaugalingon batok sa balatian. As of now, because of it is not our budget, old budget pa rin, no? Wala get allocation for the Mascara event. No? Ang bati ko gani, it was less than 2 million lang ang available nga mausar for that purpose. So we're not sure yet if it will be to the foundation or idiretso lang sa mga barangay nga ma-participate sa ano. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, samtang ginkumpirman man sang alkalde sa syudad sa Bacolod nga almost confirmed na ang pagtambong sa Mascara Festival sang presidente kay vice-presidente sang Pilipinas. Sunod kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, almost confirmed na nga magatambong sa Mascara Festival sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte, kasubong man ang First Lady nga si Liza Araneta Marcos. Sunod kay Benitez, wala pa natumod kun sa opening o kun closing sang Mascara Festival. Magapadulong sa syudad ang mga ini apang gin-remind ng alkalde sa vice-presidente nga natala na ini nga magpadulong sa syudad sa Bacolod sa Mascara Festival. Almost confirmed siya maabot together with the Vice President. The Vice President actually reminded us yesterday nga she's scheduled to go to our Mascara event and some others. I think the First Lady is also coming. Opening na siya, Mayor, gitara sila. Wala pa ko balo whether opening or closing o ano, but they have confirmed in attending our event. Ang dugang nga pahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Samtang nagpanidugan naman ang Secretary General sang Power Watch nga may epekto sa mga konsumidores ang suspension nga ginpapanawag sabay sa National Electrification Administration o KONEA batok sa Board of Directors ng Central Negros Electric Cooperative o CONSEDECO. Nabulaan nga nag-ugat ini sa ginpirmahan sang Board of Directors nga 1-year extension sang Power Supply Agreement sa Power Distribution Utility nga KEPCO Salcon Power Corporation. Ang kontrata sang SENECO sa KSPC ang nag-expire na sa Mayo 2021 apang ginpanugutan ang 1-year extension sa reduced capacity nga 20 megawatts gikan sa 40 megawatt contract sa nakaligad nga napulo ka tuig. Gino naman nga
o kung gindayon sa Seneco ang extension bisan pa nga ang third-party bids and awards committee ang nagpadagan sa bidding sa April 12, 2021. Kag may nakuha nga lowest price nga 3.29 pesos per kilowatt hour sa 20 megawatts ang kinahanglan na sa Seneco para sa napulo ka tuig humalin sa 2021 to 2031 apang ang ibakal nga power supply sa KSPC ang nagabalor sa 5.42 pesos per kilowatt hour. Sunod sa kay Wenny Sancho, ang 2 pesos nga dugang nga sukot sang kuryente ay epekto naman sa gipirmahan sa Board of Directors nga 1-year extension sa bayan sang power supply agreement sa Power Distribution Utility nga KEPCO Salcon Power Corporation. Sunod sa kay Sancho, wala man ini nagahingabot sa posisyon sa Seneco bangod nga ginatindugan lamang sini kung anong husto kang nagakadapat para sa pareho sini nga konsumidor. Sunod diri dapat ibalik sa Seneco kung ano ang nagakadapat para sa mga ini. Gipahig man sini ang refund sa bayan sang overcharges ang wala pa nabalik sa baylo ang pagsaka pa sang rate sang kuryente ang ginapatuman. Nagpanawagan man ini sa BOD kag pamunuan sang Seneco nga magbatsyag man kang insindihon ang bahin sa mga konsumidor bangod sila ang consumer man. Well, contrary no to the claim of the board of directors. Kuan lang ni Kunoya, ining natabo lang ginatagan sila sang suspension, no? Kuan lang ni Kunoya, procedural lapses and carelessness or indifference. There was no adverse effect on the part of the consumers. Ang kabay sa pagpahag ni Power Watch Secretary General Wenny Sancho. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takla 6 saga. Kaya sa ato na katapusan nga balita lokal, dako pa nga na preso sa ginpatigan nga bypass operation sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit akan CDEU sa Barangay Handumanan, Bacolod City kahapon. Ginkilalang subject person kay Romeo Madera, residente sang Purok 7, Barangay Handumanan, Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Joe M. Mugato, si Madera ang napreso sa tuig 2020 bangod sa paglapas sa Republic Act 9165 o kung ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kaya nag-apply sa plea bargaining agreement. Sa karon nagapaidalom ini sa probation kaya kada bulan naga-report ini sa iyang probation information apang may nabaton silang impormasyon nga ini ang nagbalik sa pagtransaksyon sa illegal nga droga kag ini man ang nagtulod sa mga otoridad sa pagpatigayon sang bypass operation. Sunukan Mugato nakuha sa paghinakop ni Madera ang siyang ka-transparent plastic sachet nga nagaunod sang illegal nga droga, ginabantang nagabugat sang 28 grams kag may standard drug price nga 190,000 pesos. Sunod pa kay Mugato, ginapreparar ng nila mga dokumento agud mapasaka ang kaso batok kay Madera. Amoy adto ang kabahin sang aton sinagapaunang balita lokal kag sabahin sang mensahe ni BCPO CDEU Head Police Lieutenant Joem Mugato. Ang aton subject diri ma'am si Romeo Madera ma'am no ay nakabatong kita sa information. Actually ma'am sang 2020 na priso ini siya kag sang 2021 nag-apply siya plea bargaining kag under probation ni siya. Kada bulan nag-report siya sa iyang probation officer pero nakabatong kita sa information nga nagbalik naman siya sa iyang kag-engage ta sang illegal nga droga muni ang nagkuan sa aton nga mag-conduct sang bypass operation. Ato na batian si BCPO CDEU Head Police Lieutenant Joe M. Mugato. Kagamoy adto ang mga nagapanguna nga mga balita lokal, mga detalye sa aton nagapanguna nga balita national, international. Aton panumbalikan pagkatapos gidaman sini. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate Time 24 minutos na nakalipas sa takla las 6 sa mga kabombo. Kagkaroon litor kita sa mga detalye na sa ito nagapaunang mga balita national. Natapos na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang yasin nga isolation kahapon matapos nga siya ang matapikan sa COVID-19. Sunod sa kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles santo sa findings sa doktor sa presidente, ini ang ayon na sa makalalaton nga balatian nga COVID-19. Panumduman nga nagpositibo sa COVID-19 si Marcos Jr. sa Hulyo 8. Apisan nga natapos na ang yasin nga isolation, si Presidente Marcos ang mag-preside sa ikaduwa nga cabinet meeting sa Martes pinaagi gihapon sa video conference. Siya ang nagparigayon man sa mga virtual meetings upod sa mga opisyales sa Department of Agriculture kun DA kag National Economic and Development Authority kun NEDA. Samtang sa pagtakop naman sa yasin nga isolation, nagpanumpa naman si Presidente Marcos sa atubang ni Manuel Antonio Tihanki bilang representante sa Pilipinas sa World Trade Organization o kung WTO sa gimpadigayon nga palace ceremony. Si Presidente Marcos ang nakikita sa kay Tihanki kaupod sa Executive Secretary Victor Rodriguez, Presidential Management Staff Chief Zenaida Angping kag Special Assistant to the President Anton Lagdameo. Si Tihanki ang nagapungko bilang concurrent ambassador kag Philippine Permanent Representative sa WTO. Siya ang isa ka abogado kag chair sa WTO Committee on Trade and Environment kag nagapungko na sa mga special sessions humanin sa tuig 2008 tub Oktubre tuig 2011. Samtang magatukod sa mga COVID-19 vaccination sites sa mga eskwelahan ng Department of Health o DOH, santo sa pahayag ni Officer in Charge kay Undersecretary Maria Rosario Vergere, agod nga mapanugyan ang pagpabakuna. Sunod kay Vergere, ang pagtukod sa vaccination sites sa mga eskwelahan ang hindi lang agod makainganyo sa mga estudyante sa pagpabakuna, kundi kasubong man sa mga ginikanan nga magangkon nga nagadulong sang ilang mga kabataan. Dugang pasini nga mas mahapos ang painganyo bangod mas malapit na ini sa ila samtang kasubong man nga mapanugyan ang pagpabakuna sa mga manunudlo kag non-teaching personnels nga tubtub sa karon wala pa nabakunahan. Ginpaatag naman ni Vergere nga hindi requirement ang vaccination sa pagtambong sa face-to-face classes bangod ini ang mahimo magresulta sa disenfranchisement o kan pagkadula sang kinamatarong sa mga hindi luyag magpabakuna. Patag sang Health Undersecretary nga kinamatarong ang edukasyon. Sunod diri ang dapat nga himuon namang pag-incentivize sa pagpanugyan sa mga ginikanan, guardians kay mga kabataan nga magbaton sang bakuna. Bilang gobyerno, dapat man nga siguruhon ang safe environment para sa mga kabataan sa ilang nga pagbalik sa eskwelahan. Samtang ginpahayag man ni Vergere nga luyag niya nga madumduman bilang isa ka persona ang panindugan sa iyang integridad, commitment kag compassion matapos nga gindesignar ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang officer in charge sa DOH. Sunod diri dapat niya mapabatsyag ang compassion sa mga ginahatagan sang serbisyo, agad niya makita sa mga ini nga sila ang ginahatagan sang importansya. Samtang luyag naman karon sang administrasyon nga mabakunahan na sang
COVID-19 vaccine sa Department of Health ukon DOH ang 90% sabay sa mga senior citizens sa pungsod sa sulod sang Shen Cadao sa opisina ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod sa kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Verhiere nga nagatingwa ang DOH nga makapabuhat sang mataas nga impact sa kailwayan sa mga Pilipino batok sa COVID-19. Payag sini nga sila ang ginatagan sa marching order nga dapat paman matapos ang Shen Cadao sa pagpungko bilang presidente ni Presidente Marcos. Mabakunahan na ang hindi magdubo sa 90% sa mga senior citizens sa bilog nga pungsod. Adugang pa ni Verhiere nga luyag nila nga magabuhat sa mataas nga impact sa una nga Shen Cadao gani target sa may ang most vulnerable nga mga senior citizens. Patag pa sini nga kinanglan nga malabot ang coverage nga hindi magdubo sa 50% sa bayan sa eligible population ang makabaton sang booster shots. As of July 12, nagdangat na sa 71 ka milyon ang mga Pilipino nga fully vaccinated na batok sa COVID-19 samtang 15.3 million pa lamang ang naka-avail sang booster dose. Agod nga mas ma-improbar ang vaccination rate, particularmente na sa pag-deliver sang booster shots, ang DOH ang mag-koordinar man sa iban nga mga government agencies agod nga maging mas accessible ang mga COVID-19 vaccines sa publiko. Sunod sa kay Verhiere, ipalapit nila sa komunidad ang bakuna kag magabuhat sila sa lapnagon nga settings. Payag pa ni Verhiere nga magabutang sila sang vaccination sites sa mga eskwelahan sa bulig sa Department of Education kag Commission on Higher Education kag magatukod man sa mga simbahan, merkado, malls kag komunidad kung sa din sila ang mag-coordinate naman sa Department of the Interior and Local Government. Kag sa ito na katapusan nga balita national, ginalantaw sang China ang pagbulig sa pag-improbar sang internet speed sa Pilipinas agod nga mapasanyog ang connectivity sa mga Pilipino. Santo sa pahayag ni Chinese Ambassador Wang Xilian na ibaluan niya ang Pilipinas ug ang China ang nagahinunanon nanungod sa apat ka major areas ang kooperasyon nga ginalakpan sang agrikultura, infrastruktura, energy kag people-to-people ties. Suno kay Wang, dapat nga mas magbuligay pa ang duha ka pungsod sa mga panibago nga infrastructure areas kang isang telecommunications, artificial intelligence o AI kag tanan nga sahi isang information technology. Nakikita man ang Chinese Ambassador kay Information and Communications Technology kon ICT Secretary Ivan Uy agud diskusyonan ang kooperasyon sa ICT. Una na nga nagpahayag si Uy nga prioridad sini ang paghatag sa internet connectivity partikular na sa mga komunidad nga yara sa far-flung areas. Payag ni Wang nga ang maritime dispute sa tunga sa Pilipinas kay China ang dapat naman nga diskusyonan sa nagakaigo kag malinaw nga dialogo. Sunod diri, mayara sang nagkalain-lain nga posisyon ng kada pungsod gani ang pinakamaayong pamaagi amo ang diplomatic dialogue kag komunikasyon. Madunduman niya una nang panindugan sa China ang ilang nga pagpamatok sa 2016 ruling sang arbitral tribunal nga naga-reject sa ilang sweeping claim sa West Philippine Sea. Panindugan naman ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo nga pinal na ang ruling kag hindi na ma-deny sang bisan sino. Philippine Standard Time, 30 minutos na ang nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon lito na kita sa mga detalye na. Sa ato nagapauna nga balita, sa luwas sang pungsod, una kita sa Sri Lanka. Ginanunsyar sang parliamentary speaker sang Sri Lanka ngayara sa karon sa idalom sa malala nga economic crisis nga ila na ginbaton ang letter of resignation sa presidente. Ini kasunod sang pagpalagyo sang presidente gikan sa ila pungsod. Agin pasalamat naman sa mga protesters nga nagkampo na sa iya sini anay mga opisina. Bangod sa formal nga deklarasyon, si Gotabaya Rajapaksa nga anay kilala bilang the Terminator. Bangod sa maisog sini nga pagsupog sa Tamil Rebellion, amo man na pinakauna nga presidente sa Sri Lanka nga nag-resign sa pwesto. Humalin sang ginadoptar sang Island Nation ang executive presidency sa tuntuig 1978. Gin-email siniya nga letter of resignation gikan sa Singapore matapos nga siyang maglupad gikan sa Maldives usa din iniuna nga nag-eskapo matapos ang pagsulod sa mga demonstrador sa Presidential Palace sa weekend. Sunod sa kay Speaker Mahinda Yapa Abiwarnada
ang presidente opisyal nga nag-resign sa pwesto. Ngipahag naman ni Catholic priest Jevantha Pires nga kalakip sa mga yara sa ginhimo-himo nga headquarters para sa binulan na nga protest movement sa Guasang Presidential Secretariat nga ini ang maragtason nga itabo para sa mga Sri Lankans. Pahag naman sa 45 anyos nga pari nga sila ang ginatake, ginpreso, ginpaidalom sa travel bans, kapila sa ilang mga abyan ang ginpamatay, kaini na ang bunga sa ilang nga mga pag-antos. Dugang pa sini nga isa ka bloodthirsty criminal ang alay presidente, kaini ang dapat nga magbalik sa Sri Lanka ag atubangon ang hustisya. Samtang nagpanumpa naman si Prime Minister Ranil Wickremesinghe agud nga mangin acting president karon sang pungsod Sri Lanka. Samtang sa ato ng katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Indonesia. Ginkondenar sa mga pinuno sang western countries ang invasion sang Moscow sa Ukraine sa ginpatigay nga G20 talk sa Indonesia. Ginakusaran sa mga ini ang Russia sang pagtuga sang shockwave pinagi sa world economy kay sa ilang nga paggamit sang technocrats sa ginaligar atrocity sa nasambit nga giyera. Ang two-day meeting sa isla sang Bali sa Indonesia ang ginpatigayon bangod sa Russian military assaults nga nagtugas ang negatibo nga epekto sa markets, pagmahal sang presyo sa mga pagkaon kag nagresulta sa inflation. Ang meeting ginpatigayon isa ka semana hubalin sa nagwa ang top diplomat sang Moscow sa pagsinapol kaupod sa mga foreign ministers sang forum. Sunod ka US Treasury Secretary Janet Yellen. Ang Russia lang ang nagaisahanon nga responsable sa negatibo nga epekto sa global economy. Dugang pa ni Yellen nga dapat kilalahon sa mga Russian officials nga sila nagatuga lang sa makasilidhi nga konsekwensya sang giyera bangod sa padayon nila nga pagsuporta sa rehimen ni Putin. Kaya mga ini ang palarehas nga may responsibilidad sa mga inosente nga kabuhi nga nagkaladula. Madunduman niya ginatawag sang Russia ang ilang nga invasion sa Ukraine bilang special military operation, kaya ginbasol naman sini ang western sanctions nga mga nagpugong sa mga food shipments kaya nagresulta sa nagasaka nga energy prices. Payag naman sang isa ka French delegation nga padayon niya ginapakigbato sang Russia nga wala sang nakahibalabtanan ang giyera sa sitwasyon sang ekonomiya sa kalibutan. Ginakondenar man ni Australian Treasury Jim Chalmers ang immoral transgression sang Russia sa Ukraine kay ginpanindugan nga dapat saluon sang Moscow ang pagbasol bangod sa nangin impact sang giyera sa global economy. Samtang sa naman nga balita sa negosyo, ginpahayag sa Department of Energy o kung DOE nga malauman ang dako nga rollback sa presyo sa produktong petrolyo sa ikatatlo na nga sunod-sunod nga semana. Naibaluan niya sa unang nga 4 ka adlaw sang trading. Halos 5 pesos na ang ginubo sa presyo sang imported nga gasolina. Halos 2 pesos naman ang ginubo sa presyo sang diesel. Apang 50 centavos lang ang nagbuhin sa presyo sang kerosene bangod sa pato nga premium. Kag sa iban pa nga dugang nga gasto sa importasyon. Suno kay DOE Assistant Director Rodela Romero, may maayo nga balita nga nagahulat sa mga motorista bangod sa ginalauman nga rollback. Apang pahanumdum sini nga hindi tuman kat pataason ang ekspektasyon bangod hindi mapakta ng dalagan sang presyohan, ilabi na nga may posibilidad pa nga mabatak ang resulta sa nabilin nga trading days. Nagapati ang pila ka analyst nga mahimo magpabilin ang pagnubo sang trend sa bilog nga kalibutan bangod sa paghuyang sa ekonomiya sa kabugusan kasubong man sa lockdowns tugas ang COVID-19 surge. Sa karon yara sa masobra 70 pesos ang kada litro sang diesel, samtang nagdangat naman sa 80 pesos tubtob 90 pesos ang presyo sa kada litro sang gasolina humalin sa nakaligad nga binulan. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos 24 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos 16 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos 8 centavos, ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 14 pesos 98 centavos, samtang ang euro may baylo nga 56 pesos 35 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kay sa petrol stations, ang unleaded may balor nga 81 pesos 55 centavos, tubtob 82 pesos 5 centavos, ang premium may balor 82 pesos 30 centavos, tubtob 84 pesos 74 centavos, samtang ang diesel may balor nga 86 pesos 61 centavos, tubtob 87 pesos 11 centavos. Samtang sa ato man nga balita sa hinampang,
nakapatigayon sang smashing performance ang Philippine Women's National Football Team sa score nga 4-0 sa paghampang batok sa Vietnam sa semifinals sa 2022 AFF Women's Championship kagabi. Sa atubang sa madamong nga mga tumalanaw sa Rizal Memorial Football Stadiums, ang Pilipinas ang nakarecord sa panibagong milestones pinaagi sa pagluto sa mga reigning champions kay pag-abanse na sa finals ang torneo nga karon lang natabo. Sila maghahampang naman batok sa Thailand nga mo ang nagluto sa Myanmar sa ilang semifinals kahapon sang aga. Bisan anong pa man ang mangin resulta sang final sa Domingo, makabig na nga historic campaign para sa Pilipinas anang inahampang karon nga ini ang una nila nga kahigayonan nga makahampang sa podium sang AFF. Una na nga nakapuntos para sa Pilipinas ang veteran defender nga si Hali Long, isa ka 32 o kon sa ika-32 nga minutos samtang ginsundan naman nila isang 3 ka mga goal sa second half. Ang 2 ka puntos ang gikan kay Sarena Bolden nga nakaangkon na sang 7 ka goal sa tournament kay gini ang front runner sa tinutuyo nga makakuha sang Bulawan. Antes magtakop ang hampang nangin steady naman sa goal si Olivia McDaniel nga naka-record sa ika-4 nga matinlo nga goal sa tournament. Nangin highlight ang maayong performance ng bilog nga team matapos nga maperde sa dako nga abanse ang Vietnam nga rank 32nd sa bilog nga kalibutan kay nakaangkon sang gold medal sa 34th Southeast Asian Games o kon SEA Games. Una naman nga nakabuhat ang history ang 2 ka team sa AFC Women's Asian Cup 2022 matapos nga parehas nga na-qualify para sa FIFA Women's World Cup sa New Zealand kag Australia sa masunod nga tuig. Samtang liton ka sa aton sining nga showbiz news, mga kabombo, kasunod sang pagka-disqualify ni Miss Philippines Earth candidate Michelle Angela Ucol. Duha kadugang pa nga mga beauty queens ang napalusman sa pageant nga bangod wala nakapasar sa height requirements. Budlay ni kon potot no, pilang height mo Bombo Zaldi? Ako niya 4'11". No, small but terrible. Bombo Zaldi. Ginanon siya naman na Dices Cruz sa Antipolo City kag Rene Colin Santa Teresa sa Batangas sa social media nga sila ang disqualified na bangod gin-require sang pageant ang height nga hindi magnubo sa 5 feet 4. Uy, kataas sinigani, no? Sa Facebook post, ginanunsya ni Cruz nga hindi na ini makakompete sa palabuton nga beauty pageant. Sunod diri, naibaluan nga siya ang may katason lamang nga 5 feet 3.5 inches apang ang minimum height requirements nagasugod sa 5 feet 4. Ay, kanugon, dali na lang gitani, no? Payag sini nga naglaom ini nga siya ang magadangan sa height requirement bangod nga 5 feet 4 man ang nakabutang sa nakaligad sini nga mga commercials and projects. Ginakasubo man sini ang hitabo kag hindi maeksplikar ang mabatyagan bangod nga ini kuntani ang pinakauna nga national pageant. Samtang aminado naman ini nga ginbuhat niyang tanan sini nga masarangan. Adugang pa ni Cruz nga nakigbahin na ini sa Miss Earth bangod sa iya passion para sa environmental change. Pahayag pa sini nga masakit para sa iya apisal sa oras, gastos kag effort nga gindedikar sini tubtob sa karon. Siya ang nahambalan nga ineligible antes pa man ang announcement sa top 20 delegates nga natalana subong adlaw. Nagpangayo man ini sa pasaylo bangod wala sini ma-meet ang expectation sa iya o kon expectation samtang nga gina-respeto man sini ang desisyon sang Miss Earth. Ginpagba ni Cruz ang iya nga pagsuporta sa kaangay nga Eco Sisters kag pasalig sini nga siya ang magapadayon sa iya sini nga advocacy. Ginpasalamatan man sa beauty queen ang iya pamilya abyan kag supporters nga nagatag sa encouragement sa iya. Samtang ginannounce naman ni Miss Batangas sa masubo nga balita kaupo ng mabugat kag kabugat sa Maratiagon sa iya sini nga Instagram. Payag sini nga siya ang handa na kuntani nga may proud sa iyang tanan apang temprano pa nga nautod ang iya sini nga pageant journey matapos mabaluan nga wala ini nakalabot man sa height requirement. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga kababainhan. Ini ang masabi nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanguhusay o kung nagapaligo. Paano inibala matapna, likawan ng mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kang isang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids.
malikawan man ang mga hairstyling o kung likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini nga vulnerable sa damage ang buhok. Ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok o kon ang pag-bleach. Sini, ginarekomendar ang paggamit sa shampoo nga mild. Kaya ginakadapat lang, agad niya maghukas ang higko kasang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sa mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Ba makarelate kita, no? Samtang sa aton balitang espesyal, madamo na sa mga bagay nga nagakatabo sa kalibutan nga hindi mapatihan. Magunakitaan sang kadamaan nga imposible. Kaangay lamang sa nangin madilagon nga operasyon sa korason sa isa ka tagumatayon nga pasyente sa New York dito sa Estados Unidos. Nangin madilagon ang mga surgeons sa New York University sa gipadigayon nga pag-transplant sa genetically engineered pig hearts. Tayo po sang baboy sa duwa ka mga brain dead ka mga tao. Sunod sa mga researchers, ini ang tikang para sa long-term goals sang paggamit sang organ sang baboy, agud nga matagan sang solusyon ang kakulangan sa bahin sang human organs para sa transplant. Sa ginpatigayon nga news conference, ipag sa mga researchers nga ang korason normal nga nagfunction nga wala sang senyales sang rejection sa tiun sa 3 ka adlaw nga experiment sa bulan sang Hunyo kag Hulyo. Ang eksperimento ang ginpatigayon kasunod naman sa kamatayan sang 57 anyos nga lalaki sa bulan sa Marso bangod sa malala nga balatian sa korason ang naghimo sang kasaysayan sa University of Maryland bilang pinakauna nga tawo nga nakabaton sa genetically modified pig heart. Apang napatay man ang tawo kag wala pa sa karon na tumod kung anong rason kung nga napasawa na gipadigayon nga transplant. Sunod sa mga researchers, ang New York University ang nagbakal sang hearts nagikan sa mga baboy o kon pigs engineered sang Revivicor Incorporated kag gina-screen nila ini nagikan sa mga viruses pagi sa paggamit sa enhanced monitoring protocol. Nakitaan man nila sa heart sang baboy ang ebidensya nga wala sa presensya sang kagaw nga ginatawag porcine cytomegalovirus nga na-detect sa dugo sang tawo sa Maryland nga mahimo nga naging rason man sa kamatayon sa amo nga tawo. Ang baboy mayara sang 4 ka mga genetic modifications agud nga mapunggan ang rejection sa abnormal nga organ growth kag 6 ka genetic modifications agud nga mapunggan ang incompatibilities sa tunga sang baboy kag sang tawo, no? Ang NYU researchers nagpadigayon man sa pag-transplant sa kidney sang baboy sa duha ka brain dead recipients sang 2021. Sa karon nagapati ang mga ini nga ang xenotransplantation ang mas hilway sa brain dead recipients kung kumpara sa buhi nga mga pasyente kag mas informative apang ang biopsies ang masami nga mahimo. Ang masami nga testing nagatag sa madamo nga detalye sunod sa kay Dr. Robert Montgomery, ang director sa NYU Langone Transplant Institute, ay saman sa nakabaton sang heart transplant sa NYU. Gipaigban sa mga researchers, pareho man ang pagbakal, transport, transplant surgery, kag immunosuppression sa typical human heart transplants. Hindi anay kung mangin madlagon ini ang tao oink oink. Philippine Standard Time 45 minutos na ang nakalipas sa tak na alas 6 sa aga mga kabombo. Kamoy ato aton sini nga balitang espesyal. Kag amoy ato ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong daw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, Petsa 16, sa bulan sang Hulyo, 2022. Kag, by the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Earning Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati ang aton siningan news analysis pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones. Ini ang may tigulo, disiplina. Apisan nga ginapalapad sang gobyerno ang aton mga dalan, agud magligwa ang pagdalagan sa mga salakyan,
apang ginahimo sang aton mga kulturan nga ila parkingan nga kung ikaw maglakat nagabalabag sa imong alagyan. Dili naton makita nga kulang gid kita sa disiplina, nga wala kita nagapanumdum kung ano nga malain nga matuga, kasuguan wala naton ginatuman nga may no parking na gani nga nakabutang sa igad sang dalan. Isa ini ka kabangdanan nga wala gatinad ang aton nga panggobyerno kay katiga kaayo sang aton mga ulo. Simple nga layi wala naton ginatuman nga dapat ani ina ginasunod sang tanan-tanan. Kabay sugdan na naton ang pagdisiplina sang aton kaugalingon, aton kasuguan aton tumanon, wala na sang makabulig kundi kita nga mga Pilipinohon para nalanggid sa aton palangga nga nasyon. Ang ini ang una pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa sang nabilin antas ang alasal Shata Saga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Sabado pet sa 16 sa bulan na sang Hulyo sa mga tiga 2022. Ikatatlo na ning adlaw sang Sabado sa ikapito nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupod ang nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa siyate ang atak na sa mga aga sudurong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ni mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod kaga sa man sa maya probinsya sa Negros Occidental. Parayon na gyapon ang kampanya sa nga sa mga otoridad batok sa illegal nga druga kay makadamo sa gyapon sa mga nagadulso sa ginadumilian ng druga diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. Kangay na gid lamang sining 40 anyos nga lalaki nga nadakpan sa bypass operation nga ginapatigayon sa may syudad sang Silay. Atensyon man sa mga nagpanulod-sulod bala sa mga kabarangayan para nga mag deliver sa mga goods o kung naman ukot bidra example mera kamo sa mga pautang for lending companies o kung sa mga nagabaligya sa mga appliances so nibala kaya ra gyapon ang ining mga hold up men o kung ang nagapamantay lang kung sino ang pwede nila mabiktima kaangay sila nga duha ka mga sales agent ang hold up dra sa may Banwa sang Toboso sa piyakalinya sa report Bombo Gracelyn Lebaton. Kamin. Bomberlin nadakpad ang 40 anyos nga lalaki nga nagbailar sa RA 9165 o kung sa illegal nga droga no kag ang iya sa nga pangalan mo si Michael Gison or Michael Hison. Bomberlin naga-star sa Purok Mainoswagon, Barangay 2, Silay City. Nakuha siya Bomberlin sanggip na ganyan sang ining drug bypass operation sa Silay City Police Station ang 47,600 pesos nga suspected shabu kag may kabugatan ini nga 7 grams Bomberlin. So ini siya ang nakahunong subong sa kasudiya sa aton sa mga kapulisan dira sa Silay City Police Station for proper disposition. Samtang Bomberlin may ara sa duha ka sales agent ang
nanging biktima sa sining robbery incident na luntad sa Sitio Stap Aguinaldo, Barangay San Isidro, Panwasang Toboso. So, Ma'am Arlene, ang biktima diri mo sanday John Paulo Ramirez. John Paulo Ramirez, nag-edad sang 28 years old. Ang isa mo si Kenneth Ponchoso. Kenneth Ponchoso, kag 35 anyos sa obra niya sa Ma'am Arlene sa AOB Corporation, no? AOB Corporation, kag lunsay mga residente sa Bacolod City, Negros Occidental. So layo pa Ma'am Arlene, kag nakuha sa ila samtang nagkapanupot ni sila Ma'am Arlene sa ilan sila nga products bala, no? Ang nakuha sila 60,000 pesos nga cash, dason may isa ka unit Vivo Y11 smartphones, kag isa ka unit Infinix brand Ma'am Arlene. So amo nang mga nakuha sa ila, kagati ang mga suspect diri gina ano man subong ginapatigayan man sang pag-hot pursuit, no? So mabalaan pa Nagapanukot sila, no, Momo Grace? Yes, Ma'am Arlene, nagapanukot na sila, no? Samtang nagapanukot tigin ano sila dayon sa suspect, gin tayaan bala sang armas, no? Duwaning ang mga suspect sa Ma'am Arlene, no? Amo ginabing kalabanan, especially kung matrace na bala nila. Akon may dalo Manila sa may surveillance nga mo ni abi ang adlaw amo nang pagasulod dira kag nakandan na gid bala nga schedule. Yes. Bombo Grace. Yes, Ma'am Arlene, siguro ginbantayan gini sila kay actually tatlo gali ka suspect nga lantaw diri sa atong mga kapulisan o sa mga witness manong ilang hambal kag ayning mga biktima. Isa diri ang nagtutok bala sang armas kag duha ang serbe nga lookout, Ma'am Arlene. Okay, so pila gani ang worth sang cash nga nakuha? 60,000 pesos ang cash na nakuha. Support na Bombo Grace. Yes, kadako Ma'am Arlene, no? Mera pa sa mga gamit kon mga cellphones nga nakuha sa ila. Oo. Kaya tilaban-laban na taga-dira man lang ng mga suspect or nasundan na sila bala? Laban-laban Ma'am Arlene, taga-dira or sa mga neighboring municipalities lang, no, panorte. Oo. Sige, Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, Bombo Arlene, si Bombo Grace, din na ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent to overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kaya Bombo Gracelyn Labaton speaking sang Northern Negros ginakasubuan naton ang nga natabo kahapon sa may hepe sang giulngan City Police Station sa Negros Oriental nga napatay matapos nga nabungguan sang dump truck samtang nagbiyahe upod man gani ang Provincial Director sang Negros Oriental Police Provincial Office dira sa may syudad sang San Carlos. Nagasakaya sila sa motorsiklo. Gina-check naton na subong ko na din ginmani makadto ang ini mga kapolisan na kay Provincial Director sang Norpo man mismo ang upod sining napatay ang si Police Lieutenant Colonel Ruben Berbo. Gina-validate naton kun mga police maning mga upod nila bala nga nagasakay sa motorsiklo and then nabungguan na sining dump truck ay allegedly magapadulong ni sila diri sa may Bacolod for a meeting. O galing nga wala na ginaligban sa ngaton man yang pinsar kay PD ka na motor ka lang. Halina ka pa sa gihulngan kalayo sang imo yang biyaheon kaya lin sa may San Carlos, Vallehermoso pa then amoning City of Gihulngan. Ang Provincial Director ganaya sang Norpo didto pa gining opisina niya sa Shaton sa tupad sang City of Dumaguete. So meaning layo pa gid gani ginalinan sang Provincial Director. However, unfortunately amo ning nasugata nila kahapon dira sa may syudad sang San Carlos. I-check na nato na karon nadugang sa Bombo Hanay Big Time. Standby ka mo dugay-dugay magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarine. Ang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ikalabing-anim na ho sa buwan ng Hulyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Si Ambassador Tihanki muli hong manunungkulan bilang permanent representative ng WTO. Si Director General Bantag naman mananatili bilang hepe ng Bureau of Corrections. At sa international news, US President Joe Biden ibinahagi ang ilang napag-usapan sa kanyang pagbisita sa Saudi Arabia. Bagong SRP bulletin naman, posibleng sa mga susunod na linggo mailalabas ayon sa Department of Trade and Industry. At ilang aktibidad tampok naman sa paggunita sa July 16 Killer Quake. Ang hepe ng gihol nga na doon sa may isang police station, patay. Ang provincial director naman at 3 iba pa sugatan matapos na mabangga ng dump truck sa may Negros Occidental. Sa ating balitang palakasan, Filipinas coach todo papuri sa ipinakitang laro ng kupunan at yung coach naman ng Gilas Pilipinas hindi na pinansin. Yung mga batiko sa kanya nakatuon kasi ang kanilang ginagawa doon sa laban sa nagpapatuloy na mga laban ng Gilas Pilipinas sa Thailand. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Formal nang nanumpa bilang permanent representative sa World Trade Organization o WTO sa Geneva, Switzerland, si Ambassador Manuel Antonio Tihanki. Isinagawa nito ang panunumpa sa harap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa inilabas na post, mismong si Marcos ay inanunsyo nito ang muling pag-upo ni Tihanki sa nasabing posisyon. Naging ambassador na kasi siya sa naturang tungkulin mula pa noong 2004 hanggang 2011 at hanggang 2017 sa panahon naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Tihanki na isang Ateneo School of Law professor ay naging chairperson ng WTO Committee on Trade and Environment mula 2008 hanggang 2011. Sa nasabing panahon din ni dating Pangulong Duterte ay naging ambassador at Philippine Permanent Representative ito sa WTO. Samantala, mananatiling hepe naman ng Bureau of Corrections sa Bucor si Director General Gerald Bantag. Ayon yan kay Department of Justice Secretary Crispin Rimulya. Ayon sa DOJ Chief, nagkita sila ni Bantag subalit hindi na nito nabigay pa ang karagdagang detalye hinggil sa kanilang napag-usapan. Kung maalala nga noong buwan ng Marso, itinalaga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Bantag bilang Bucor Chief na nauna nang sinabi rin ni dating presidential spokesperson Martin Andanar na itatalaga naman ito sa ibang organisasyon si Bantag sa may Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, subalit ito ay itinalaga na mananatili pa rin sa Bucor. Samantala mga kabombo, target ng Marcos administration na mabakunahan ang nasa 90% ng senior citizens sa ating bansa sa unang 100 araw ng termino ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. At ayon nga kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere ay sinabi nito sa marching order na inilabas ng Pangulo sa kagawaran at meron pang sinasabi umano na dapat maabot ang coverage na 50% ng eligible population na mabakunahan ng booster dose at paiigtingin pa na mailapit sa mga komunidad ang pagbabakuna kontra sa COVID-19. Saad pa ng DOH official na plano rin na gumawa ng settings na pangmalawakang pagbabakuna para makatulong din ang ibang ahensya ng pamahalaan. Isa dito ang paglalagay ng vaccination sites sa mga paaralan sa tulong ng Department of Education at ang Commission on Higher Education. Gayun din, maglalagay ng vaccination sites sa mga simbahan, palengke, malls at maging sa mga komunidad
sa pakikipagtulungan ng Department of Interior and Local Government. Bukod dito, ayon pa kay Berhere, makikipagtulungan din ang Department of Transportation para sa paglalagay ng vaccination areas sa mga bus terminals at istasyon ng tren. Kaugnay nito, hinimok naman ng naturang opisyal ang publiko na manatiling maingat sa gitna ng pagtaas na naman ng mga kaso ng COVID-19 sa pamamagitan ng pagpapaturok at booster dose na tinatanggap, lalo na kung kayo naman ay eligible. Sa pagpapatuloy pa rin ng pagsunod sa minimum public health standards ay kinakailangan ho ito. Sa datos noong July 12, kabuuang 71 million Filipinos ang fully vaccinated na kontra sa COVID-19, habang nasa 15.3 million pa lamang ang nabakunahan ng kanilang booster dose. Bombo International News. Ibinahagi ni US President Joe Biden ang ilang mga napag-usapan nila ng King Salman bin Abdulaziz at ng Saudi Crown Prince at gayon din sa ibang opisyal. Isa sa mga tinalakay nga dito ay ang pagtitiyak ng Saudi at ng US na dagdagan pa ang produksyon ng langis sa buwan yan ng Hulyo at ng Agosto para mapatatag pa ang merkado. Hindi rin ikinaila ng US President na kanyang kinumpronta ang Crown Prince kung saan pinapanagot nito sa kamatayan ng Saudi journalist na si Jamal Khashoggi na nasawi naman noong taong 2018. Dagdag pa nito na hindi mananatiling tahimik ang Amerika sa nagaganap na paglabag sa karapatang pantao ng Saudi Arabia. Kaugnay niyan, narito ang naging pahayag ni US President Joe Biden. In this context, we discussed Saudi Arabia's security needs to defend the kingdom given very real threats from Iran and Iran's proxies. Saudi Arabia will invest in new U.S.-led technology to develop and secure reliable 5G and 6G networks, both here and in the future in developing countries. We had a good discussion on ensuring global energy security and adequate oil supplies to support global economic growth, and that will begin shortly. I'm doing all I can to increase the supply for the United States of America, which I expect to happen. The Saudis share that urgency, and based on our discussions today, I expect we'll see further steps in the coming weeks. Finally, we discussed human rights and the need for political reform. As I always do, I made clear that the topic is vitally important to me and to the United States. With respect to the murder of Khashoggi, I raised it at the top of the meeting, making it clear what I thought of it at the time and what I think of it now. And I was straightforward and direct in discussing it. I made my view crystal clear. I said very straightforwardly, for an American president to be silent on an issue of human rights is this inconsistent with who we are and who I am. I'll always stand up for our values. Yan ang bahagi na naging pahayag ni US President Joe Biden mula mismo sa Saudi Arabia. Oras natin sa buong kapuluan, 8 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. At sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, dadako tayo doon sa Estados Unidos, makikibalita tayo at hingi na rin tayo ng ilang mga paliwanag hinggil sa mga bagay-bagay, lalo na yung mga napapanahonan ho, lalo na yung ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po sa inyo, Attorney Arnedo Valera, Washington-based international lawyer. Good morning, welcome to the program, Attorney. Magandang umaga, Bombo Dennis and Bombo Everly. Of course, salamat muli sa pagkakataon na makapanayam kayo. Out of course, to share insights dito sa mga kaganapan sa Amerika. And at the same time, pinabati ko na rin ang ating mga masugid na nakikinig at mga nanonood sa social media. Alam nyo, marami kayong mga fans dito sa Washington DC. Wow. At napakahalaga itong pag-uusapan natin bilang educational forum na rin natin dito sa Bombo Radio. Alam po namin, medyo dun sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay na baligtad yung oras. Kung dito ay umaga, ano naman hong oras dyan ngayon? At kumusta ho ang inyong temperatura, Attorney? Well, alam mo, mainit ngayon. Summer dito sa Washington DC area. Nandito pa rin ako sa office, no?
Maliwanag ngayon, alas 7 na ng gabi, pero maliwanag pa rin dahil mahaba ang araw pag summer dito sa Amerika. So magandang panahon, bagamat medyo mainit-init ng konti, pero bearable pa rin, maganda pa rin. Ayun. Okay. Dako po tayo doon sa aming nais na malinawan dito. Ilang mga paksa, no ho? Paano ho ba humantong doon sa pagtigil ng suporta sa Philippine National Police yung naging desisyon ng US Congress? Ano ho bang mga pangyayari? Bakit umabot sa ganito, Attorney? Well, alam mo, yung mga nag-introduce ng mga resolutions sa Congress, no, sa Senado or sa lower house, may mga lobbyist yan, no? At pumipili sila halimbawa ng isang congressman or senator na po pwede nilang lapitan na kung saan ay magkakaroon sila ng tinatawag na information gathering sa Pilipinas at yun naman yung idadaan nila sa Kongreso, no? Katulad ditong nangyaring to, I'm pretty sure na malakas itong lobbyist na to. Ito ay kasama ang International Coalition on Human Rights in the Philippines or ICHRP, no? Ito yung isa sa mga organizations, kung maalala mo, ay unang tumuligsa na ang halalan natin, bagamat historical ang makasaysayan, ay sinabi ay nagkaroon ng malaking dayaan, no? Na kung saan ay sila naman ay binaliwala at pinaisang tabi ng Department of State dahil nga mismong si President Biden na ang nagsalita at ang Secretary of State na nagsalita ng ating makasaysayan halalan ay balines, no? At subject to comparison at na-meet yung international standards, no? Balikan natin itong context na ito. So yung involved na lawmaker dito, si Susan Wild, ay nag-introduce ng susog or amyenda dito sa tinatawag natin US National Defense Authorization Act, no? And of course, batay yan sa information na ibinigay sa kanya, no? Ang nakakapagtaka lang ay sana sa mga ganitong mga resolutions, bago sila magpataw or magbigay ng amendment or susog or sa pagkitil na nagresulta sa pagkitil ng security assistance halimbawa dito sa Philippine National Police or PNP, ay sana rin ay binigyan din nila ng pagkakataon ang ating pamahalaan na magsumite ng mga komentaryo at mga ibang datos, no? At hindi lamang yung one-sided at hintayin pa yung mag-submit sa Department of State, no? So napakahalaga nito kasi alam mo naman kung sino yung nagbibigay ng aid or tulong, security assistance, ay meron silang karapatan na lagyan ng kondisyon o tali kung ano man yung gusto nilang ilagay bago i-release ang mga pondo. So eto, 4 na kondisyon ang sinabi dito ng US National Defense Authorization Act na isinumite para hindi mabigyan o maputulan ng security assistance ang PNP. Alam mo naman, ang ating Philippine National Police ay may mga equipment donations yan, may mga training sa limbawa dito sa malapit sa area namin sa Quantico, may mga scholars yan, so iba't ibang training yan at military assistance, no? So, yung condition nila na pag-release, of course, dadalhin nila yan sa Department of State at bago mag-release sa limbawa ng pondo ang Department of State sa security assistance ng ating Philippine National Police ay dapat magkaroon ng tinatawag nating certification na number 1, na merong investigation at prosecution ng mga PNP members na inakasuhan or violators of human rights, no? Pangalawa, dapat ang sinasabi rito ay yung PNP daw natin ay dapat bigyan ng proteksyon yung mga ating mga mamamahayag, journalists, trade unions, human rights defenders at pati na yung critics of government, religious and activists, no? Operating na dapat sila ay malaya makilahok, no? Na alam naman natin na dito sa administration halimbawa ni Pangulong Duterte at ngayon kay Pangulong BBM Jr. ay ang ating press freedom ay isa sa mga pinakamalaya dito sa buong mundo. At nagkaroon tayo ng accountability dyan katulad noong conviction ng yung sa Ampatuan Massacre na kung saan nung panahon ni Aquino ay nakita natin ang pinakamaraming journalist na nilibing ng buhay, no, during that time, at nagkaroon tayo dyan ng criminal conviction, no? Tapos yung pangatlong condition nila ay dito ko dapat suriin natin to kasi nandun yung elemento ng intervention kasi sinasabi nila na
dapat igarantiya ng judicial system yung tinatawag nating pag-imbestiga, yung capability ng pag-imbestiga at pag-prosecute ng members of police and military na nag-commit ng human rights abuses. Pero tandaan natin na walang function ang ating judiciary o hukuman na mag-imbestiga. Kasi ang role nila is i-apply at i-interpret yung batas, no? At alam naman natin na independent ang ating judiciary at hukuman, at yan ay sang-ayon kung ano yung ebidensya, at hindi yan nangangahulugan na hindi objective ang ating hukuman tungkol doon sa kanilang mga desisyon. Halimbawa sa mga drug offenders, no? Or yung mga sinasampahan na kaso ng mga pulis na nag-violate. Alam naman natin na may excesses, no? Pero lilinawin dapat yan ng ating pamahalaan ngayon kay Pangulong BBM Jr. na wala tayong state-sanctioned human rights abuses. Kahit na yung konteksto ng drug war, Bombo Dennis, no? And Bombo Everil, no? Makikita natin na napakalinaw na sa atin na yun ay within the operation and bounds of the Constitution and bounds of the law. Sinusunod natin yung batas, walang state sanction, at pinaparusahan natin ang kapulisan na umaabuso. So hindi po pwedeng magkaroon ng malaki o malawakang kondenasyon ang ating institusyon ng kapulisan. Kasi sa simula't simula pa, yan ay tinatag upang respetuhin ang karapatang pantao at bigyan ng seguridad ang ating mga citizens, no? Okay. So nandyan pa rin yan, of course, yung tinatawag natin na dapat is magkaroon ng audit or yung tamang probe doon sa paggamit ng pera na security assistance. So ang nakikita ko dito, Bombo Dennis, tama yung ginagawa, no, sa resolution na yan, pero dapat ang maling proseso rito ay dapat simula pa lang ay binigyan na ng pagkakataon ng pamahalaan. At alam natin na human rights compliant ang Duterte administration at lalo na si Pangulong BBM Jr. with respect doon sa mga reports natin at with respect doon sa pagtalaga ng tinatawag nating pagtugis ng mga human rights violator. Pero ang mahalaga rito na malaman ng ating mga nanonood, Bombo Dennis, is meron tayong armed conflict that has been existing for the last 50 years, no? So, medyo tali yung kamay ng ating kapulisan, lalong-lalo na sa usapin ng tinatawag nating human rights violations. Paano yung konteksto ng mga tao na nag-a-advocate to overthrow the government, na nagtatago sa tinatawag nating legal organizations, pero tinutulak nila yung pag-overthrow ng government at posturing na magtalaga at magtatag ng ibang orientasyon ng socio-economic objectives na sang-ayon doon sa komunismo at sang-ayon sa socialist perspective. So marami yung ganyan. Hindi pinagbabawal ng ating pamahalaan na ikaw ay makilaho, magbigay ng constructive kritisismo, magkaroon ka ng karapatang mag-rally, basta sang-ayon sa batas. Pero kung ikaw ay nananawagan sa pag-overthrow by the use of violence ng ating pamahalaan, ay ibang usapan yan. So, in the context of the armed conflict, dapat i-report din yan ng ating pamahalaan sa Department of State at sa US Congress na eto ngayon ang nangyayari. Kami ay matatag at kaisa ninyo, kaanib ninyo sa paglaban ng terorismo na hindi lang yan usapin ng internal security ng Pilipinas, kundi usapin din yan ng international security ng Amerika at sa buong mundo. So yun ang mahalagang konteksto. Okay. So Bombo Dennis, kaya nga dito, no, sasagutin ito dapat ng pamahalaan ng masinop at bigyan ng reports na kung saan ang ating 3 branches of government are performing very well at respetado at merong rule of law. At alam natin yan sa bagong administration ay itutulak yan ng mahusay ng ating Pangulong BBM Jr. at ating bagong Vice Presidenteng si Sara Duterte. Okay, Attorney, with your indulgence, may maikling tanong lang itong si Bombo Everly, ang aking partner dito. Bombo Ever? Yes, Attorney Valera, follow up po sa sinasabi nyo na nilahad nyo nga po yung mga nakapaloob doon sa amendments ng US House. Ito po yung nakalagay din po doon na mayroong certain waiver kung saan maaari pong mabigyan pa rin ng
authority ang Pangulo ng US na magbigay ng military support sa PNP, sa Philippine National Police. Possible po ba itong mangyari kung sakali? Oo, tama yun. Tandaan natin na katulad ng branches of government sa Pilipinas, Bombo Everly, ay dito rin sa Amerika ay tatlong sangay yan. Merong legislature, ehekutibo, at merong hukuman, no? So, etong pinanggalingan ng amyenda or susog doon sa US National Defense Authorization Act ay nanggaling yan sa Kongreso. So, pero with respect to yung pag-release na ng pondo at yung sinasabi nating waiver, ay pwedeng gawin yan ng ehekutibo, no? So, may talayaan sila na i-certify rather, na nag-comply at human rights compliant ang pamahalaan ng Pilipinas, no? So, pwede pa rin magkaroon ng military assistance? Yes, tama yon. Pwede pa rin yan i-waive dahil katulad dito, no, very contradiction to halimbawa, no? Kung titignan ng gusto ng executive branch of the US government, sila mismo ay sangkot sa malawakang drug war halimbawa sa Latin America, na kung saan ay milyon-milyon sa loob ng 3 or 4 na dekada ang nagastos nila at marami, daan-daan libong namatay, no? Dahil sa policy of prohibition, yung pag-target ng mga tinatawag nating drug lords, drug cartels, at maraming civilians na namatay. So, in fact, United Nations mismo ay sinabi nila na mali yung mga drug war operations na yan. So, dapat tignan nila at tutukan nila na ang Pilipinas, bagamat napakaliit ng resources, were able to rehabilitate more than 1.3 million surrenderies. Nagkaroon tayo ng paglikom ng billions of pesos na mga illegal drugs. And at the same time, ang mahalaga, yung pagtatalaga ng mga rehabilitation centers. Yan ang mahalagang component sa drug war na itutuloy ni Pangulong BBM Jr., no? So yung waiver na yan, Bombo Everly, mahalaga yan. At dapat yan, gawin yan ni Pangulong Biden. At kasi naniwala siya, nagbigay siya ng deklarasyon na malinis ang halalan na ito at naniniwala siya. In fact, iniimbita pa nga ang ating Pangulo na pumunta rito sa Amerika at nagpadala pa ng mga iba't ibang mga representante upang makilahok para mapaganda ang ugnayan ng foreign relations ng dalawang bansa na makasaysayan din naman sa loob ng sandantaang or more than 100 years of US-RP relations. Pero ang kahalagahan dyan, Bombo Everly, ay yung sa dalawang bansa, yung pagtibayin ang respeto ng kada isa sa kalayaan at soberenya ng bawat bansa, no? Kaya tayo, alam mo, lagi kong tinutulak ito, Bombo Denise and Bombo Everly, no? Ang itulak natin hindi yung military alliance, kundi yung economic alliance sa iba't ibang bansa, no? Hindi lang sa Amerika, kundi sa lahat ng bansa na gusto makipag-ugnayan sa atin dahil napakahalaga na magkaroon tayo ng tinatawag nating yardstick kung ano ang ating pambansang interes na kakaiba sa ibang bansa. Okay, sige. Marami po kaming napulot doon sa inyong mga binahagi ng mga impormasyon sa umagang ito. Maraming salamat po sa inyo, Attorney, sa oras na inilaan para sa ating mga taga-subaybay dito sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang ating kababayan ho yan mula dyan sa Washington, D.C., si Attorney Arnedo Valera, isang international lawyer. Balik sa mga balita sa Pilipinas, pinag-aaralan na ng Department of Transportation na maibalik ang ruta para sa mga city buses sa Metro Manila kagaya noong hindi pa tumatamang pandemya dito sa ating bansa para sa nalalapit huyan na pagsisimula ng klase sa Agosto 22. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Cheloy Garafil, inirekomenda ng ahensya na maibalik ang city buses kung saan karamihan dito ang ruta ay papunta sa University
Belt at iba pang mga eskwelahan sa rehiyon. Saad pa ng LTFRB official na nasa 30% ng kabuang ruta bago magkaroon ng pandemya ang city buses na hindi na dumadaan sa EDSA. Ayon kay Transportation Undersecretary for Road and Transport Infrastructure Mark Steven Pastor, may sapat na public transportation dahil nagde-deploy ang mga operator ng 90% ng kanilang PUB units. Samantala, pinulong naman ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang iba't ibang concerned government agencies para matugunan ang issue at problema na kinakaharap ngayon ng transport sector at mabigyan ng solusyon para mas maabot ang kinakailangan na bilang ng mga sasakyan. Pati na yung siyempre, komportable at maging ligtas ang biyahe ng mga mananakay, partikular na ang mga mag-aaral bilang paghahanda sa face-to-face classes sa buwan ng Agosto. Liban sa plano na pagbabalik ng mga ruta ng city buses sa rehiyon, inirekomenda rin ng DOTR Roads Sector na pag-ibayuhin pa ang deployment ng public utility vehicle units sa pamamagitan huya ng formulation at pagmandato ng pagsunod sa service plans o yung peak hour deployment sa 90% hanggang 100% ng mga otorisadong PUBs. Ganun din ang pagbubukas ng karagdagan pa mga ruta kung kinakailangan, yung fast tracking ng pag-review sa pamasahe at evaluation sa non-operational routes at pag-introduce ng developmental routes at pagbibigay naman ng libreng sakay para doon sa mga estudyante sa LRT2 at yung EDSA busway at yung pagpapalawig ng lifespan ng school services na magpapasunaho kasi ito ng 15 taon na maximum limit. Yan ho ay sa darating na Disyembre. Sa parte naman ng MMDA, magpapakalat ito ng mahigit 2,000 tauhan sa mga pangunahing kalsada at sa mga paaralan na may malaking bilang ng mga estudyante sa Metro Manila at magtatalaga din ng mahigit 500 traffic enforcer sa halos 150 paaralan sa NCR para sa pagbubukas ng klase. 4 na bus ng MMDA at 2 mula sa military ang i-deploy para magbigay ng libreng sakay para sa pagtulong dun ho sa mga mananakay. Yan ay magiging araw-araw kung kakailanganin. Ganun din, magbibigay ng libreng sakay ang Pasig River Service na pinatatakbo ng MMDA para sa commuters mula Lunes hanggang Sabado sa 13 istasyon ho nito dyan ho sa Pasig River. Samantala sa iba pang balita, ang bagong SRP Bulletin naman, posibleng sa mga susunod na linggo ay maipapalabas na ito. Alamin yan sa nakalap na report ni Bomber Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Dennis, live tayo ngayon dito sa isa sa mga pangunahing grocery dito sa bahagi ng Makati City. At bagamat sarado pa ay nakita natin na marami na yung mga nag-aantabay ng pagbubukas para makabili ng mga pangunahing mga bilihin. At kagunin nga niyan, Bombo Dennis, Bombo Ever ay gugugol ang ilang linggo bago makapagpalabas ng bagong suggested liter price o DT, ika nga ay SRP, ang Department of Trade Industry para sa iba't ibang produkto. Sinabi ni DTI Secretary Ruth Castelo na bagamat mahiling pa sa kanila na 4 na pisong taas presyo sa tinapay o ang Pinoy Tasty o Pinoy Pandesal, hindi pa nila ito tapos pag-aralan. Paliwanag ni Castelo, hindi kasi nila pwedeng magtaas ang presyo ng isang produkto lamang na nasa bulletin dahil ito ay kailangan pang i-publish o ilathala. Kailangan niya ay matapos muna nilang lahat na reviewin ang mga hiling na price adjustment at nasa listahan para minsanan ang paglathala o pagpapalabas ng SRP Bulletin. Ayon kay Castelo, may mga nakabinbin pa silang request ng taas presyo noon pang Enero at kailangan pa nila itong tapusing pag-aralan para minsanan na itong ilathala o ipalabas. Posible niyang sa mga darating na mga linggo ay makapag-recommenda na sila kay DTI Secretary Alfredo Pascual para sa kanyang pag-aproba para hindi makapagpalathala ulit ng bagong SRP Bulletin. Pero sa ngayon, manatili pa yung SRP Bulletin as of May
ngayong taon bago magtaas o kaya ay magbaba sa presyo ng panibagong mga bilihin. Na itong bahagi ng pahayag ni Undersecretary Castelo. Unang-una po, please consult our suggested retail price bulletin. Hanggat hindi po tayo nagpa-publish ng panibago, ito pa rin yung presyo na nagpa-prevail or ginagamit natin ngayon. We have the latest May 11 publication, May 11, 2022. So ito po yung choices na makikita ng consumers natin na mababa ang presyong mabibili nila. The most reasonable, kaya po, I mentioned earlier, kaya po kami hindi mabilis makapaglabas ng SRP dahil talagang sinusuri natin mabuti yung presyohan. So we have provided choices, i-consult po nila sa SRP bulletin natin or pwede silang mag-download ng app na to. We have the e-presyo application both in Android and iOS devices para mas madali po sa kanila pag namili. And pag may nakita po silang presyo na hindi ayon dun sa SRP bulletin natin in groceries and supermarkets, please call us at 1384, TTI Consumer Hotline 1384. Yan yung bahagi ng pahayag ni DTI Undersecretary Ruth Castelo. So linawin natin, Bombo Dennis, Bombo Ever, yung SRP o yung saklaw lamang DTI sa presyuhan ng mga bilihin ay yung mga delata, yung mga canned goods, ika nga, at iba pang mga processed foods. Hindi kasama rito yung mga agricultural products gaya ng manok, karne ng baboy, gulay, at iba pa, Bombo Dennis. Di ba, dati saklaw nga lang ng SRP na nilalabas yung basic commodities sa Bombo Raymond. So, may plano ba silang baguhin yung sistema ng SRP? Dahil sabi ng iba, wala namang ngipin yung DTI na patakaran dun sa SRP, Bombo Raymond. Wala naman silang police power para agad-agad mapatawan ng kung anumang parusa, Bombo Raymond. Medyo mahaba yung proseso diyan. So anong sentimiento dito ng DTI lalo na't may mga issue na nagkakaroon ng manipulasyon doon sa presyuhan ng mga produkto lalo na sa malalayong lugar, Bombo Raymond. Well, tama ka dyan, Bombo Dennis. Sa ngayon kasi ay wala pang enabling law para baguhin o kaya repasuhin yung sistema na ito. Kumbaga ay yung ipinapairal na mga protocol, sistema ng DTI ay talagang mahaba-habang due process. Una, kapag may nagreklamo na sobrang taas o labag ito sa SRP, ay saka lamang sila action. For example, sila ay magbibigay ng show cause order para pagpaliwanagin yung isang mall, isang grocery, o isang store na kung bakit mas mataas yung kanilang presyo sa SRP. And after that, doon lamang sila magbibigay ng kumbaga parusa kung kinakailangan na sila ay pagmultahin o kaya ay ay pasara. Linawin din natin, Bombo Dennis, hindi kasama rito yung sari-sari store, yung sa kanilang SRP dahil yung mga sari-sari store ay may kanya-kanyang rin, parang batas na hindi kontrolado ng DTI. Oo. May patong-patong na yan. Angkat sa grocery store na malaki. Tapos syempre, pagdating sa kanilang pwesto, ay kailangan patungan para kumita. Otherwise, huwag nang magnegosyo kung wala rin kita, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Live mula rito sa Makati City, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. 33 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Maring inirekomenda ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa Pangulo ang pag-alok ng amnestiya sa mga komunistang rebelde. Pero maani din ho ito ng mga pagsalungat mula sa ibang panig. Ayon kay National Security Advisor Clarita Carlos, inirekomenda ito ng NTF-ELCAC Executive Committee sa kauna-unahang pagpupulong sa ilalim ng Marcos Administration. Layunin umano ng hakbang na ito na mapigilan ang muling pag-usbong ng communist terrorist group lalo na sa mga malalayo at disadvantaged sa mga lugar.
Ibinahagi ni Carlos na magsisilbi ding Vice Chairperson siya ng NTF-ELCAC na magpapatuloy ang pagsusumikap ng ahensya na masiguro ang kapayapaan at kaunlaran ng lahat ng Filipino sa ilalim ng Marcos Administration. Iminungkahi din ng Executive Committee ang muling pagpapatibay sa kahalagahan ng whole of nation approach sa pagtalakay sa ugat ng armed conflict. Sa ngayon mga kabombo, ayon kay Carlos, nakadepende sa Pangulo ang pag-aproba doon sa rekomendasyon ng NTF-ELCAC sa paggawad ng amnestiya sa communist rebels. Ipinaubaya rin sa Chief Executive ang muling pagbuhay sa peace talk sa pagitan ng pamahalaan at naturang komunistang grupo. Subalit paglilinaw ni Presidential Advisor on the Peace, Reconciliation and Unity Carlito Galvez Jr. na nagpapatuloy pa rin ang localized peace talks. Samantala, sa karagdagan namang mga balita, ilang aktibidad tampok sa paggunita sa July 16 killer quake at alamin natin yan sa nagkalap na report ng Bombo Radio Baguio. Yes, Bombo Ever, maisasagawa ngayong umaga ang iba't ibang aktibidad dito pa rin sa lungsod ng Baguio sa paggunita ng July 1990 killer earthquake. So ayon kay City Disaster Risk Reduction Management Officer Mr. Louis Glenn Lardizabal, so magkakaroon mamayang alas 8 ng umaga kasabay ng selebrasyon ng National Disaster Resilience Month, maipapatupad ang opening at launching ceremony na dadaluhan ng mga government agencies at regional offices ng rehiyon sa pangunguna ni City Mayor Benjamin Magalong at Office of Civil Defense Cordillera Regional Director Albert Mogul. Magiging guest of honor and speakers sina Department of Social and Welfare Development Secretary and National Disaster Risk Reduction and Management Council Vice Chair for Response Erwin Tulpo and Department of National Defense Undersecretary OIC ng NDRRMC Chair Jose Faustino Jr. Ang mga aktibidad maliban dyan sa Baguio Convention Center, magkakaroon din ng aktibidad dyan sa may Malcolm Square. Ito ay ang bloodletting, free legal consultation, libreng manicure, gupit at marami pang iba. Dagdag pa ni Lardizabal na malaking aral ang iniwan ng killer quake na kumitil ng maraming buhay at sumira ng maraming kalsada at establishmento. At ito rin ang nagbigay inspirasyon sa kanya para marating niya ang kanyang posisyon sa nasabing ahensya. Magugunita na noong Hulyo or July 16, 1990, pasado alas 4 ng hapon nangyari ang 7.7 magnitude na lindol sa Luzon na kinabibilangan ng Rehiyon Cordillera na ikinasawi ng higit 1,500 na katao. Libo-libong kabahayan at establishmento ang nasira at pagkasira ng mga pangunahing kalsada, papasok at palabas dito sa lungsod ng Baguio. Bombo Ever. Okay, si Bombo Dennis to, Bombo Irene, ano? Kumusta naman yung may mga information ba na nilalabas pagka may mga ganyang aktibidad at yung tampok talaga ng mga programa, meron ba dyan na particular na pwedeng puntahan yung mga kababayan natin na open for public, knowing na ngayon ay under pandemic pa rin tayo, pero may mga programs ba na pwedeng bisitahin yung mga kababayan natin, lalo na yung mga talagang nakaharanas nitong killer quake na ito at kumbaga mga survivor, ika nga, Bombo Irene. Oo. Alam mo, Bombo Dennis, yung paggunita ng 1990 killer earthquake ngayon dito sa siyudad ng Baguio, bali ito ay sinabay na rin sa National Disaster Resilience Month ngayong araw. So ang mga aktibidad lang na isasagawa nila, pupunta lang, magkakaroon lang ng konting programa dyan sa may Baguio Convention Center. Ipapakita rin kung gaano kahanda ang siyudad ng Baguio in case na magkaroon ng mga sakuna sa pamamagitan ng mga makabagong mga equipment na maaari nilang gamitin dito sa lungsod ng Baguio. At yung nasabi ko nga kanina, magkakaroon lang ng mga free legal consultation dyan naman gaganapin sa may Malcolm Square. Ganun lang kasimple yung paggunita ng anibersaryo ng killer earthquake ngayon
dito sa lungsod ng Baguio. Bombo Dennis. Sige, baka may makakausap tayo dyan maya-maya na mga survivor para dito sa talagang gumulantang ito, hindi lamang dito sa Pilipinas, maging sa iba pang mga bansa talagang tinutukan yung naturang pangyayari dati ng naturang taon. Bombo Irene, maraming salamat sa update. Okay, maraming salamat, Bombo Dennis. Live, manipod pa, buhat pa rin dito sa Burnham Park. Ito, Bombo Dennis, bago ako magpaalam, ipaalala ko na rin. Ito nga, Burnham Park, na kinalalagyan natin ngayon, ito yung Melvin Jones. Alam mo ba na ito yung naging evacuation center noong 1990? Dahil dito kasi sa naturang lugar, ito kasi ay patag. So halos lahat ng tao dito naglagay ng tent. Dito sila pansamantalang nanirahan noong panahon ng killer quake, Bombo Dennis. So live, buhat pa rin dito sa Melvin Jones, Bombo Irene Visconde Buenaventura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 dito sa siyudad ng Baguio. Basta Radyo, Bombo! Samantala, nasa 10,000 slots ang bubuksan ng state-run government service insurance system para ho ito sa educational subsidy na kanilang programa para sa academic year 2022-2023. At sa ilalim ng programang ito, nasa 10,000 college students ang magagarantiyahan ng 10,000 piso mula sa GSIS kada taon hanggang sa matapos ang kanilang napiling kurso. Bahagi ng corporate social responsibility umano ng naturang government social insurance institution ng naturang inisyatibo. Para maging kwalipikado sa naturang programa, dapat daw ay ang isang aplikante ay aktibo na miyembro at may permanenteng status at may salary grade na katumbas ng 24 pababa. At updated yung kanyang payment premium, walang underpaid o hindi nabayarang loan amortization ng hindi hihigit 3 buwan. At samantala, ayon pa sa GSIS, kailangan ho mga kabombo na mag-enroll sa 4-year o kaya naman ay 5-year course ang isang estudyanteng dependent sa anumang state o kaya ay private university sa ating bansa. Basta ito'y kinikilala ng Commission on Higher Education. Ang programang ito ay magtatagal hanggang sa katapusan ho ng Agosto ng taong kasalukuyan. Sa iba namang mga balita, ang DSWD siniguro na hindi masasayang ang tulong na galing sa bansang Australia. Kaugnay niyan, may nakalap na report si Bombo Jovino Galang. Handang magbigay ang Australian government ng tulong sa mga mahihirap na Filipino sa ginawang pakikipagpulong ni Australian Ambassador to the Philippines Steve Robinson kay Department of Social Welfare and Development Office o DSWD Secretary Erwin Tulfo na noon pa man ay katuwang na nila ang Pilipinas. Meron anyang may pinaugnayan ang dalawang bansa. Ibinahagi naman ni Secretary Tulfo ang ilang mga proyekto ng kanyang ahensya na isa na rito ay ang pag-update sa listahan ng Pantawid Pamilyang Filipino Program o 4Ps kung saan base na rin sa kahilingan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay dapat mapunta sa mga totoong mahirap ang inilaan na pondo ng gobyerno sa kanila. Currently, we have 4.4 beneficiaries, 4.4 million households. But we found out, basing on the study or survey or investigation conducted by our NHTO, that 1.3 of these people are considered non-poor anymore. Meaning to say that they have their children already graduated school or already working and helping the family. Some already have businesses. So we put them under non-poor. So out of the 4.4 right now, we have 1.3 million that is considered non-poor. And another 600,000 we are evaluating because when our people would knock in their houses to ask them face to face, like how are they doing? How's life? I mean, if they're making it from day to day, they're not there. Because they transferred. And one of the conditions of these 4Ps is that you have to report to our office if you're moving to another address.
That's one of the qualifications or requirement. The other is we go to your house to ask questions to see how you're doing. If you're unfortunately, believe it or not, they shut their doors. They don't want to talk to us. So I mean, we were kind of confused and worried about the situation. Nevertheless, we're going back again, and we're doing that continuously, checking where they're at right now. How are they doing still? So there's still 600,000 more. Now, the President gave me an instruction to clean the list because he has been hearing reports of this is being abused. So I believe probably in the next 2 or 3 weeks, probably fourth week, we might come up and give him a list that we'll probably be taking out around 1.9 million from the 4.4 because this is being abused. But it's not really a savings because when we remove this 1.9, we need to put in another 1.9 because there's a long list right now, a waiting list. Ibinahagi rin ng kalihim na hindi sila nagkukulang sa pagtulong sa mga mahirap lalo't ngayong panahon ng tag-ulan. Pagtitiyak din niya na sa kanyang panunungkulan ay hindi magagamit sa politika ang pondo ng kanyang ahensya. No. We're still doing a lot of things here at the department, including, of course, the discipline and attitude of our employees. We have to make adjustments. We have to remind them that we are in our clients are poor people. So we have to be nice to these people, even though they come in here begging, asking for help. I mean, elderly people, we have to treat them still properly, not yell at them, because I got reports that one woman was just asking, inquiring how she can get into 4-piece. She was yelled at by one of our staff. So I have to remove that staff from that position. And then the other one was working at the airport. I also have to remove her because she did not. I think she was not very or not well aware of the current IATF protocol. So these are some of the things that we're doing here at the Department of Social Welfare, but I'm still looking at so many things to change probably within the next few weeks or months. Mr. Mayor. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Abot sa halos 60 kasong kriminal at administratibo ang naisampa ng Bureau of Customs laban sa mga unscrupulous traders at brokers sa unang 6 na buwan ng taong kasalukuyan. Base sa report mula sa Bureau Action Team Against Smugglers o yung grupong batas sa loob ng naturang tanggapan, inihain ang nasa 57 kaso sa Department of Justice. Sa naturang data, nasa 46 dito ang isinampang criminal cases laban sa 145 importers, exporters at customs broker dahil pa rin sa mga paglabag sa Republic Act 1086-3 o ang Customs Modernization and Tariff Act. Ang iba pa hong mga usapin ay naisampa na habang ang ilan ay inihahanda pa ng naturang tanggapan, habang may 11 naman na kasong administratibo laban sa licensed customs broker ng Professional Regulation Commission. Lumalabas na sa naturang data na ang mga kasong ito ay may kaugnayan sa unlawful na pag-angkat at pag-export ng sigarilyo na nagkakahalaga na ng 250.6 million pesos. Ganon din yung mga produktong pang-agrikultura na may halagang 163.3 million pesos. Yung electronic devices, 137.9 million at maraming iba pa na mga produkto ang mali ang deklarasyon at iba pang mga commodities din ang kasama rito na aabot naman ng 18.4 million pesos. Bombo Weather Update.
Sa atin hong ulat panahon, intertropical convergence zone ang nakakapekto sa rehiyon ng Mindanao kaya naman nagbabala ang pag-asa na ang posibleng mga pag-ulan yan ho ay sa pagpasok ng susunod na linggo sa malaking parte ng Mindanao. Partikular na maapektuhan ho dito ay ang area ng Davao Region at Soc-Sargen. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Ezra Bulkirin ng Pag-asa DOST. Sa kasalukuyan, ITCZ po or Intertropical Convergence Zone yung nakaapekto dito sa area ng part ng Mindanao. So makakaranas po sila dyan ng makulimlim na panahon na may kalat-kalat mga pag-ulan at pagkilat-pagkulog. So yung southeastern part ng Mindanao, posible pong makaranas ng mga pag-ulan. Samantala yung habagat natin o yung southwest monsoon ay patuloy pong umiiral na kung saan nakakaapekto naman sa sa western section ng northern Luzon. So posible rin po na mostly cloudy yung panahon nila dyan. Pero in general, dito sa Metro Manila at yung malaking bahagi ng Luzon area, kasama na po ang Visayas ay makaranas po ng magandang panahon, fair weather condition, and then mga isolated rain showers lamang po yung mga pag-ulan na mararanasan. So in the morning, maganda po yung panahon, and then pagdating po ng hapon at gabi, dun po yung tsansa ng posibleng malalakas na mga pag-ulan. Bahagi po yan ng pahayag ni Ezra Bulkirin ng ng pulisya at 3 iba pang mga katao ang naitalang sugatan matapos na mabangga ng dump truck sa may Negros Occidental. Alamin yan sa pagbabalita ng Bombo Radio Bacolod. Binawian ng buhay ang hepe ng Gihulngan City Police Station habang sugatan naman ang 4 na iba pa kasama ng Provincial Director ng Negros Oriental Police Provincial Office o NORPO matapos mabangga ng isang dump truck ng sinasakyang motorsiklo sa San Carlos City, Negros Occidental kahapon. Ayon kay Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station, ang aksidente ang naganap sa Ecotourism National Highway, Sitio Buli, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental, alas 4 kahapon ng hapon kung saan binawian ng buhay si Police Lieutenant Colonel Ruben Berbo, 44 anyos, hepe ng Gihulngan City Police Station. Sugatan naman si Richie Dayday, 33 anyos na siyang angkas ni Berbo. Ganoon na rin sina Eduardo Aseñas, 38 anyos, Trifon Paltingka, 42 anyos at Police Colonel Hermano Malyari, 52 anyos na siyang Provincial Director sa Norpo. Ayon sa driver ng dump truck na kinilalang si Wendy Boy Nagor, 24 anyos, nagkaroon ng mechanical failure ang sasakyan at hindi na gumana ang preno habang binabagtas nito ang pababang daan sa lungsod. Dahil dito, hindi na niya nakontrol ang sasakyan at nabangga ang nakasalubong na 4 na motorsiklo ng mga biktima. Ayon kay Aurita, si Berbo ang diniklarang dead on arrival sa San Carlos City District Hospital habang naka-admit naman si Dayday na nasa mabuti ng kalagayan. Minor injuries naman ang tinamo ng Provincial Director at 2 pa nilang kasama. Napagalaman na patungo sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO sa Bacolod City ang mga biktima upang dumalo sa coordination meeting para sa isasagawang barangayanihan activity sa pagitan ng Gihulngan City Negros Oriental at Isabela Negros Occidental. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng San Carlos City Police Station ang driver ng dump truck. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Yung Singaporean government ay nilinaw na private visit lang yung pagpunta doon sa kanilang bansa ng dating presidente ng Sri Lanka na si Rajapaksa at hindi raw ito binigyan ng asylum. May nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Nilinaw ng Singaporean government na isang private visit lamang ang pagpunta sa kanila ni former Sri Lankan President Gotabaya Rajapaksa at hindi rin binagyan ng asylum. Matandaan na noong Webes, dumating si Rajapaksa sa Singapore kasama ang kanyang asawa at 2 bodyguards. Ayon kay Bombo International Correspondent Mercy Saavedra Kakan, direkta sa Singapore, hindi nagpakita si Rajapaksa sa mga opisyal sa Singapore, hindi humingi ng asylum at wala ring intensyon ng bansa na bigyan ito. Anya, isang araw bago ang pagdating ni Rajapaksa, nag-anunsyo ng kapulisan sa Singapore sa lahat ng Sri Lankan migrants na hindi pinahihintulutan ang mga rally dahilan kung bakit walang protesta na sumalubong sa kanya. Hindi sinapubliko kung saan particular sa Singapore pumunta ang dating presidente at kung hanggang kailan siya magtatagal doon.
Sa isang larawan, makikitang nag-shopping pang mag-asawa sa isang mall sa Singapore. Kung matandaan, tinanggap ng resignation ni Rajapaksa bilang presidente. Si Rajapaksa ang tumakas sa Sri Lanka dahil sa laganap na protesta kasabay ng nangyayaring economic crisis sa kanilang bansa. Tinanggap din siya ng Singapore government at saka pagdating niya dito is private visit lang as tourist, and then hindi din siya humingi ng ng asylum sa Singapore government at saka wala namang balak ang Singapore government na bigyan siya ng asylum. Wala naman siyang coordination sa Singapore government at saka hindi naman ni-reveal along sa magstay dito sa Singapore. Walang special treatment sa kanya. Wala rin siyang hindi rin alam ng mga tao kung saan siyang hotel. Si Bombo International Correspondent Mercy sa Avedra Kakan, direkta sa Singapore. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Samantala, alamin naman natin ang inspiring na kwento ng isang Pinay nurse na nakatanggap ng parangal sa United Kingdom. Alamin yan sa pag-uulat ng Bombo Radyo Dagupan. Feeling nasa Cloud9 pa rin hanggang sa ngayon ang Pinay nurse na nakatanggap ng prestigyosong George Cross Award sa United Kingdom. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay May Parsons, bukod sa pagkakatanggap ng pagkilala, hindi nito lubos akalain na makakadaupang palad nito si Queen Elizabeth II, lalo na't isang malaking personalidad ang nag-abot sa kanya ng parangal. Inilarawan pa nito bilang mabait at magandang makitungo si Queen Elizabeth II. Si Parsons ang naging kinatawan ng National Health Service, ang healthcare service ng UK, at kanya ring ipinabatid na isang malaking karangalan ang magrepresenta ng buong Filipino community nurses sa UK. Ang George Cross ay siyang pinakamataas na civilian award na ibinibigay ng British government bilang pagkilala sa katapangan, pagiging mahabagin at dedikasyon ng mga empleyado sa panahon ng pandemya. Saad pa nito na isang malaking bagay na mas nabibigyan na ng pagkilala ang bawat kabayanihan ng mga Pilipinong nagtatrabaho sa hanay ng kalusugan sa buong mundo. Kabado po, syempre, kasi it's like almost parang hindi sa totoo. Para pong yung parang sa isip mo, this is not real. So, kabadong-kabado po ako kasi syempre they have protocols and I was kind of making sure na I don't do the wrong thing sa harap ni Her Majesty. Mula rito sa Bombo Radyo Dagupan para sa Bombo Network News, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Kinundina ng iba't ibang mga bansa ang patuloy na madugong pag-atake ng Russia laban sa Ukraine sa ginawang pagpupulong ng mga finance chief ng karamihang Western countries sa Bali, Indonesia, na nakakaapekto sa ekonomiya ng mundo ang patuloy na atake ng Russia sa Ukraine. Ayon kay US Treasury Secretary Janet Yellen na dapat sisihin ng Russia sa mga negatibong nangyayari sa ekonomiya sa buong mundo. Nararapat na malaman din ng Russia na mayroon silang mga pananagutan dahil sa ginawa nila. Sinabi naman ni Australian Treasurer Jim Chalmers na dapat itigil na ng Russia ang pag-atake sa Ukraine para hindi na dumanas pa ng paghihirap sa ekonomiya ang ibang mga bansa. Kung magugunit nga ay maraming sibilyan na ang nasawi sa patuloy na military operations ng Russia sa malaking bahagi ng Ukraine. Bombo Sports News. Pinuri ni Philippine Women's Football Team Coach Alen Stachich ang kanyang mga malalaro matapos na hindi papormahin ang Asian Football Federation Women's Defending Champion na Vietnam at tapos yung kanilang laban sa score na 4-0. Isaan niya ang hindi makakalimutan sa naturang laro ng Pilipinas sa harap ng mahigit 3,000 fans na nanood sa Rizal Memorial Stadium kagabi. Sinabi ni Stachich na isa sa mga pinakamagandang performance ng Pilipinas ang ipinakita nila dahil mula sa simula ay aminado sila na sila ay underdog. Magugunitang tatlo sa mga players ng kupunan mula sa ating bansa ang nagtala ng goals na kinabibilangan nina Hali Long,
Hannah Anis at Sarina Bolden. Susunod na makakaharap ang Thailand sa araw ng linggo para naman sa finals. Samantala, hindi na pinapansin ni Gilas Pilipinas head coach Chat Reyes ang mga batikos sa kanyang natatanggap. Ito ay tungkol doon sa mahinang performance ukol ho sa basketball team. At sinabi nito na nakatuon ang kanyang focus sa pagpapabuti ng kanilang performance at hindi sa mga batikos laban sa kanya. Ang kanilang panalo laban sa India nitong nakalipas na gabi sa score na 101 kontra ho sa 59 lamang ng bansang India ay tila isang pangbawi sa kanilang masaklap na pagkatalo laban sa Lebanon. Yung score ho ay 80 laban sa 95 noon huyang Miyerkules sa larong ginanap naman sa Jakarta, Indonesia. Dagdag pa ng veteranong coach na ang nasabing trabaho ay binigay lamang sa kanya at hindi siya magmamakaawa o nag-apply pa para makuha ito. Aminado siya na hindi nito nabubuo ang pinakamagaling na basketball team na sasabak para sa FIBA World Cup sa darating na taon, kaya patuloy ang kanilang ginagawang pag-iensayo. Susunod na makakaharap ng Gilas Pilipinas ang New Zealand para naman sa Group D kung saan ay mayroong isang panalo at isang talo ang Gilas na siyang maganda para sa susunod na round ng Asian Cup. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang 56 pesos 24 centavos katumbas ng isang US dollar, ang Hong Kong dollar ay 7 pesos 16 centavos, Singaporean dollar naman ay 40 pesos and 08 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial 14 pesos 98 centavos at ang euro ay 56 pesos and 35 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. 4 minutos sa nakaligad sa takna ng alas sa 8 sa aga.
Welcome diri sa pagapangalagad sa panatunturan bombohanay big time adlaw sang Sabado petsa 16 sa bulan na sang Hulyo sa mga tig 2022. Ikatatlo na ning adlaw sang Sabado sa ikapito nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suki nga mga tagpalamati diri sa maya syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilogban nga Western Visayas, sa nga mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagit sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa panatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sa buong aga maginakaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. O dali kita hasta la San Nueva Media ang atak na sa buong aga. Sa dalawang sa inyo sang dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa buong mga balita sa batagal sa ginampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa buong mga tubiko nga mangin sentro sang ato nga talakayan na subong nga aga. Sa mga balita lokal, ang ato ng mga kapulisan na diri sa Maya Negros Occidental nagpalabot naman sa simpatiya kaga sa mga condolences sa pamilya ni Police Lieutenant Colonel Ruben Verbo, ang hepe sa Gilngan City Police Station nga napatay kahapon dira sa Maya syudad sang San Carlos matapos nga nabungguan sang dump truck. Pilason naman na banwa ang Provincial Director sa Negros Oriental Police Provincial Office nga si Police Colonel Germani Malyari. Mayara pagid sang tatlo kay ba na pang pilason na banwa pagkatapos nga nabungguan sang dump truck dra sa may area sang syudad sang San Carlos kahapon sang hapon. Ecotourism na highway sang barangay Rizal. Kinapahayag nga padulong inisula diri sa maya syudad sang Bacolod para sa isang man kapag sinapol subong nga adlaw. However, tiamo ni ang ilah nga nasugata dira sa maya syudad sang San Carlos. Manginakaupod nato nagkaroon ang concurrent spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, si Police Lieutenant Judes sa Catalogo. At the same time, madugang nga mga update from San Carlos City Police Station kay actually ang driver bala sining dump truck bata pa ni or huben pa, 24 years old. Sunod sa iyat mayara sang mechanical failure or mechanical malfunction abi, pero tiba si balakon daw kada sigagid sang dalagan i-check at nakaroon na dugang dira sa may San Carlos City Police Station with the Police Lieutenant Ruby Aurita. Sa iban pang mga balita lokal, mayo ni kaya suguran na sang aton city government ang paghihipid sa mga spaghetti wires diri sa syudad kay kun kaisa wala daw ka eyesore gidmano ang do kalain gid lantawon nga kaperte kag gamo bala nagagilinumon lang ang ining mga kable sang kuryente kaga sa man ginaopda na panadra sa iya sa mga telecommunication companies sa mga dalandon nato na diri sa may syudad sang Bacolod. Di ko na pwede pa man lang mahipid ini kangaya sa iba ng mga lugar nga abi nga hindi mahimo sa ato na sa nga syudad. So pagasuguran na ni ang paghihipid subong nga Sabado. I-check na to nagkaroon ng pila ka mga sitwasyon dira sa may area nga pagasuguran na gid sa tubang sang Sea Breeze Hotel with Bombo Gracelyn Labaton. Sa mga motorista, mayon nga balita sa Martes, maganubo na naman ang presyo sa diesel kag gasolina. Sa ikatatlo ng sunod-sunod ng semana, meron sang rollback sa presyo sa produkto ng petrolyo sunod sa Department of Energy. Kaysa unang apat kadlaw sa trading, 5 ka pesos ang ginanubo sa presyo sa imported gasoline, samtang 2 pesos naman ang ginanubo sa kada litro sa diesel. Sa mga balita nasyonal, mayon ni kaya natapos na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iyang isolation na pagkatapos nga nagpositibo sa COVID-19. 90% sa mga senior citizens sa target nga mabakunahan sang or sa idalom sang 100 days ang Marcos administration suno sa Department of Health.
Pero may iba na paginasubong nga dapat man natutukan sa nga nasambit ang ahensya kay nagadamo man ang kaso sa dengue. Amo gini mga na-report subong sa tagsa ka mga region ang ining pagatimbo o sa nga kaso sa dengue. O kani kasi ni maagapan na sigurado makamatay gini nga dengue sang sa COVID. Mga atrasado nga mga proyekto kag mga defects sa sini mga infrastructure projects sa nga Department of Public Works and Highways o DPWH ginaflag sa nga Commission on Audit. Sa balita international, mayroon naman ang subong sang isa ka mamalida nga nagaduso sa nga hagda sa maya Kongreso sa Amerika nga hindi na pagatagan sa nga financial kag subong man na training assistance ang Philippine National Police. May hagna man nga ginapasara sa US House of Representatives sa Banwa nga nagaprotekta sang access to abortion sa mga babayi kasunod sining ruling sa Korte Suprema. Sa balita sa hinampang, ang ato na sining idol kag ginakabig bilang Filipino sports hero, Olympic gold medalist Heidi Diaz. Naganunsyer na nga siya ang pagkakaslo na sa Hulyo 26. Insakto isa ka tuig yung unang anibersaryo sa pagkakuha niya sa bulawan ng medalya sa Tokyo Olympics. Kagiban pa ang mga impormasyon kag mga balita Banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalaga kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Diya sa minuto sa Banwa ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Kinakasubon nato ng ining natabo kahapon na dira sa may barangay Rizal, syudad sang San Carlos kung sa diin na nakasugata sang aksidente ang ining hepe sang gihulngan na City Police Station at the same time ang Provincial Director sang Negros Oriental Police Provincial Office. Ginapahayag nga padulong ini sila diri sa may syudad sang Bacolod, mayara sang pagsinapol nga patigayonon dira sa may Negros Occidental Police Provincial Office kay mayara sang ining barangayanihan na bala nga patigayonon, and then may pilaman ka mga opisyales so kon mga officers from Negros Oriental nga magapadulong diri sa aton sa may probinsya. Istoryanin nato na Banwa upod ang deputy spokesperson o kanang concurrent spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office sa pagbalik sang Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrel. Pabalikan na sa nga pagapangalaga na diri sa palatunturan na bombohanay big time. Kinakasabo sang Gilganda City Police Station kagasabong man San Carlos City Police Station, iban pa nga mga police station sa diri sa Maya Negros Occidental and Negros Oriental. Ang ining kamatayon ni Police Lieutenant Colonel Ruben Verbo, ang hepe sa Gilganda City Police Station, pero taga barangay San Jose Manhuyod, Negros Oriental, napatay kahapon pagkatapos nga nabungguan sa dump truck ang ginamanehon niya nga motorsiklo dira sa may barangay Rizal, syudad sang San Carlos. Ang upod sang pulis ginapahayag nga magapadulong diri sa may Bacolod para sa meeting sa Negros Occidental Police Provincial Office. Mayara sang coordination meeting para sa barangayanihan activity dira sa may boundary sa Gihulngan City, Negros Oriental, and then Isabela, Negros Occidental. However, banwa ini baginiklaro kung nasubong ini patigayonon. However, tinagsakay lang na ni sa motorsiklo sanday Verbo and Police Colonel Jemaria Malyari, ang Provincial Director sa Negros Oriental Police Provincial Office. May iba na pagida silang mga upod banwa. And unfortunately, ginabawian na sa kabuhi ining hepe sa Gihulngan City Police Station. So, subong ginaimbestigaran pagid ni kung ano ginabito ang rason batagin pahayag sang driver sang dump truck nga base nagabisyo bala ang iyang prino. However, ginalantaw naton base kumadasig maning pagpadalagan ni Wenny Boy Nagor sang barangay Comalisques, banwa sang Salvador Benedicto. Yara sa piyakalinya ang Deputy Spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, Police Lieutenant Judeces Catalogo. Lieutenant Catalogo, sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin mayong aga. May aga sa palamati sa Bombo. May aga man Ma'am Erlyn. Ginakasubo nato na suning insidente kahapon dira sa may syudad sang San Carlos. Napataya gini ang hepe sang Gihulngan City Police Station. Ano ang latest update ka nakuha ni mo dira, sir, from San Carlos City Police Station?
Yes, good morning, Liwat. Ang atong initial na information, ang nakuha nato na based on also from atong investigation man ang pagpamakot naton sa HIPI sang San Carlos City Component City Police Station. And the initial information there is that si Police Lieutenant Colonel Ruben Berbo is the Chief of Police of Gilholgan City Police Station, in which from Gilholgan going to San Carlos to pick up some things na makadto siya na sa opisina ni Provincial Director Police Colonel Leo B. Pamitan for the coordination of the Outreach Bayanihan Program to be held in the area, the boundary of Gilholgan and Gilholgan Negros Oriental and Isabela Negros Occidental in Barangay Luz and Barangay Sikatuna. And then also this outreach program is in connection supposed to be sa aton 27 PCR man, but unfortunately ilang team going to Bacolod City medyo nakamit sang accident dito sa area sang Sitio Buli Ecotourism sang National Highway Barangay Rizal sang San Carlos City. Okay. So confirm ni Sir makadto sila sa Nokpo. Yes, ma'am. Makadto sila sa Nokpo and to coordinate with our provincial director. Hence doon ang boundary sa Negros Oriental kag Negros Occidental nagaamot sini sang Gilholgan and Isabela sa Barangay Sikatuna. Ang Barangay Luz nagapalapit man lang ini and then eventually passable man lang ni tani. And along the way after the coordination, they're planning to go there kung matapos na coordination. Understandably, ang aton nga area may purpose na katibasi ang mga populace naton from Isabela going to Oriental, ti amo ning ilad nga ginakatuan and eventually para mapalapad pagit kag mapa-maximize ang supposed to be a program in coordination with Negros Oriental and Negros Occidental Police Provincial Office, ma'am. Saan sila Sir makadto kahapon or today? Ang kahapon supposed to be, ma'am, no? Sila tani makadto, then eventually mulan tong natabo nga nag-accidente sila. Kahapon sang hapon? Yes, ma'am. Okay. Bang ano oras tani Sir ang schedule nila dera? Ang supposed to be kati adlaw hapon pa man, ma'am, may adlaw pa man ini di ang natabo to tani na schedule nila di sa PD Pamitan sa amo tingin mahapon sila tani diri makadto and eventually I also na makadto sila diri and then ini schedule tanay supposed to kay understandably ang aton nga provincial director naghalin sa Iloilo City. Okay. And then hapon ang diri abot sa Negros probably wala ta kabalo ko na anong ginistoryahan nila nga schedule between sa kay Sir Malyari na provincial director sa Negros Oriental. Basi gina-schedule sila sa aton pinalangga nga provincial director nga mag-meet diri sa provincial office sang Nokpo, ma'am. Sir, when we say barangayanihan, upod na diri Sir ang Philippine Army, no? Yes, ma'am. Pwede kita because this is an interagency program. Okay. Galing generally, ma'am, ang itong barangayanihan, it is PNP-initiated program ini. It could be matap nato ng mga lead agency or it could be ang main sponsor naton is the PNP alone and ang pwede man mag-enjoy diri atong mga private individual stakeholders na ma-involve dito. And the main actors diri is the Philippine National Police and in coordination with the local organization doon sa area if possible in which kundi nato ni conduct nato ng atong mga outreach program. Okay. Pero may idea ka dira Sir when gining activity nila? Ang initial information that I get and after the talk nila kay PD Police Colonel Leo B. Pamitan
that will be ma-replenish na nila ang schedule of activities as our provincial director said so. And then when both parties agree for the possible dates ng natawag nga activities, then they will launch the program in coordination with the areas wherein nga malapit dito sa Barangay Sikatona, areas within the Barangay Los Gihol nga Negros Oriental. Along with it, ang malapitan niya and probably ang pinaka-main actor nato hindi ko matabutan ng program sa Barangaynihan is the Isabela Municipal Police Station. Okay. But unfortunately, the coordination was not made and was not properly agreed upon to what particular activity that we conducted. Kay natabo nga medyo na-accident sila ni sir. And we are sorry for this particular incident that nadulaan kita sang isa man ka performing officer from Negros Oriental. Sir, bali ma-meeting pa lang ya kahapon, hindi pa ya mag-proceed ang activity. Yes, ma'am. The term that naging gamit sa aton sang in coordination with the Chief of Police of San Carlos City, and also I talked with our provincial director. Supposed to be different. They were going to coordinate sa pamitan. Then after that, they will when things being agreed upon between these two provincial directors, then eventually they will decide what particular projects and to what extent ang ihatag ng activities sa Quito sa area between the Barangay Los and Barangay Sikatona, Isabela. Supposed to be, ma'am. Oo, ang barangayanihan, sir, mostly ginapatigayon sa mga areas nga dumay presensya sang rebelde nga grupo. Yes, ma'am, exactly. Understandably, ang nang area naton sa Barangay Sikatona kag Barangay Los amo na mga areas wherein mabatyagan kag makita ang presensya sa mga grupo sa CTGs o rebelding NPA amo na gani ang mga ang aton nga the main purpose ang aton nga mga barangaynihan anong mga gidas areas naton nga geographically isolated areas wherein nga amo na ang kalayuon kag ang distansya sa poblasyon amo na ang ginatik advantage ng aton nga mga kontra sa gobyerno, but eventually amo na tani ang target naton. That is why idalon tani nilang serbisyo sa gobyerno dito sa areas wherein less nga mabatyagan ang serbisyo sa gobyerno. Amo lang ni ma'am ang natabo nga hindi nang favorable ang sitwasyon kag ginakasubo nato ng natabo nga insidente, ma'am. Oo. Sir, anong initial reaction na din ni Police Colonel Leo Pamitan? Ang medyo hindi ma'am understandably ang the usual reactions ng aton nga mga officers, especially also meted nga official man ng sang PNP ang involved sila di ang kasubo sa. And then this morning when I said so nga mag-istorya ko sa iya, then I felt also na nasubuan siya sa ini nga programa, ini nga natabog nga insidente. By it was brought upon supposed to be it is a project for the community, but eventually natabo ang ini nga insidente. Pero naka-istorya naman sila, sir, ni Police Colonel Malyari. Yes, accordingly naka-istorya sila initially, ma'am, through phone ang nag-inform siya sa ako na ginambala kag ginasa ko nag-istorya naman sila, but as to the condition ni Sir Malyari, medyo may mga samad siya sa lawas, then wala agad ko kabalungan sa the full details kung what the particular things that with ang ilang ginistoryahan. But ang bali Sir Pamitan, ginakasubo igid ang natabog nga insidente kay Police Lieutenant Colonel Verbo na ginbawian sa kabuhi sa tungod sa insidente nga natabog. No? Oo. First ni Tani, sir, no, nga pagkadto dira sang provincial director kag ang chief of police mismo sang Giholngan. Yes, ma'am. Understandably nga to nga mga officers in anywhere naga-pay courtesy call magidina sila sang possible nga mga malapit nga mga senior officers nila, and then ranking officers sa neighboring areas. And also may ara sila gina-observe nga to coordinate, no, facilitate at the same time isa man aton nga maginalantaw dira nga mga the usual standard with the PNP that coordinate with your nearest
allied station to wherein para mapalapad pa man ang imong area of coverage at the same time. Just in case nga things criminality happens in your area, you can immediately contact sa neighboring allied station mo. But to this point, wherein muna ang mga standards nato that our officers are naghahatag sa nato nga pay courtesy call and respect to the highest person who occupy the position in a certain locality. So, amo na ma'am ang usual standard nato sa PNP. Oo. Sir, kada mo subong sa mga natingala nga nagasakay sa motorsiklo si Provincial Director Malyari. Can you share ano man gid ang protocol, sir, sa Provincial Director? Kaya pag-intindi naton ang Provincial Director, di ba, dumay naka-detail gid niya sa iyang kaugalingon niya nga salakyan procured sang Philippine National Police. In that particular context, may or may not the officers, the high-ranking officers will observe that particular standard na pwedeng magsakay sa issued PNP vehicles or not. No, it's upon on the discretion of the provincial director or any officers of the PNP, or either to have this mga marked vehicles nga gina-issue sa Philippine National Police. Okay. And to what context nga napinsaran ni sir ang paggamit sa motorsiklo, eventually malantaw na ito basi si sir is a riding enthusiast, so probably mumuna nga itong ginalantaw dira nga ang iya nga entusiasmo sa motorsiklo ara sa iya. And along with that, ang paggamit sa marked vehicle sa among nga mga areas are not advisable, hence though nga mga areas are isolated areas, no? And boundaries ng Negros Oriental kag Negros Occidental are always strictened in the presence of the CTG. So basi na pamisanan ni Provincial Director nga hindi practical to use the marked vehicle as to the area as to the threat, the usual threat of CTGs in the areas. Probably amo na mga consideration ni Mr. Malyari. Bali, sir, pwede lang niya makakadto sa official function na biyang Provincial Director nga dala niya, sir, ang iya security detail or okay lang man niya nga wala siya upod? And that's also the prerogative of the officers. Either he may be he will enjoying the security as to that particular matter, as to the visiting to the other office. It depends upon to bring such what it calls ang ginalantaw nato nga paggamit sang and anybody can use this whatever mode of transportation to makadto dira sa especially on the other places. But again, the areas nga ginagyan nila ni Sir Malyari are treated areas, so probably ang mga ginagakonsidera ni Sir Malyari nga could be maging target sila just in case they were used the what it calls this marked vehicle along the way. Oo. Kay ang gihulngan, sir, medyo layo-layo pagiman siya from San Carlos. Malabay ka pa sa area sang Valle Hermoso mo. So, sa San Salvador Benedicto ni tani sila, sir, ma-shortcut? Yes, ma'am. Amo magina lang ato nila usual nila lang taw dira nga amo na milang the most accessible kay malapit nga rota from San Carlos to Bacolod City, and most of the to cut the distance at the same time the traveling time, amo maginada ang the usual nga maagyan sa mga tao. And para man mapalapit, no, again, rather than using the coastal area, the coastal road naton sa National Highway, medyo malayo-layo. So probably the grupo sa Malyari is also wanted to cut the time and the travel time also. That's why nga gingamit nila ang ining rota, ang rota sa Don Salvador Benedicto. Okay. May prerogative ba niya, sir, ang Provincial Director kung magamit siya sang kaugalingon niya nga salakyan para sini kung kaugalingon ni nga motorsiklo ni Provincial Director Malyari? Yes, ma'am. This is a prerogative of the any officers on the magamit siya sang marked vehicle or magamit siya sang personal nga salakyan sa iya mga official functions.
And what will be kung ano pagkita niya nga pagkatuan, it is also the prerogative also by the provincial director or any officers of the PNP. Pero atong upod niya, sir, may information kamo kung mga security detail niya gid man to. As to that, ma'am, wala kita pagit kita ma-details na nga information as to kung sino ang mga upod niya na sir at the time. And we will update our friends from the media, especially your program, as to sa mga upod and other details of the underlying sa ginatawag nato nga insidente nga natabo sa San Carlos City. Kulang tawon nato na ni sir do kadasigid siguro sang padalagan ni sang dump truck. Anong appeal ninyo subong sir sa mga motorista? Kaangay na abi kung medyo baguhano nagkabala sa area or dulhugon or gapataklad man na siya? Bali nga ito nga appeal is duwa, bali sa mga motorsiklo na riding sa ato mga motorista, no, ang gagamit sa motorsiklo. If you are not familiar with the terrain and geographical features of the area, please do care, no? May hina lang kita. Tapos i-check natin ang possible may mag-scan kita sa the geographical features or to which para mapiparahan natin ang inyo paglakad. And then ang paghalong mismo ang atong gina-appeal sa tanan biskan na ano pa na ang matabo kundi ang paghalong para mapalayo kita sa mga aksidente. Subong man sa mga nagapanagiya sa mga dagko o masalakyan, antis naton na palakto ng atong salakyan, kaya antis na ang natabo sini according sa allegation ng driver, nag-mechanical trouble ang iyang ginadrive na dump truck. Ang aton nga pangayo kung kagsubong man apila sa publiko, especially yung mga dagko o masalakyan, nagabugat man sinisang sobra-sobra, no? Ang preno o kung man iban pang mga accessories nga naga-involve sinadi ang kondisyon sa atong salakyan. Understandably, ang ining atong rota pakato sa Salvador Benedicto ay hindi laog-lahog, ini pataklad padulhog, no? Yes. Pero kita tani himuon nga antes kita magpalakat sa atong salakyan, check up po naton ang kondisyon sini kung nagagana pa bala o kung pwede pa na bala roadworthy pa bala nga atong mga salakyan o kung hindi. Kung hindi man lang, no, pag nakita nato may gamay nga diferensya, siguro ipaiway naton ang paggamit sini kag ipakayo na sang temprano para hindi na magdulot sa nato na pareho sini nga aksidente. Oo. Graba ni abi sir ang karga sining dump truck so mabugat gid. Yes ma'am. Ang aton nga salakyan ni nga dump truck, mabugat ang iyang karga, mabugat ang iyang lawas, plus pa ang kondisyon sang aton lagyan dila sa Salvador Benedicto nga takladulho o na may gamay nga diferensya ng imong salakyan, ma-aggravate kinatungod grabe ang paggamit sa iya o especially sa kung preno man lang ang problema, dapat may preno kagidaman ang tawon naton ang takladulho plus pa ang bugat sa salakyan. Okay. Finally, sir, anong mensahe nimo para sa Gihulngan City Police Station kag sa pamilya ni Police Lieutenant Colonel Verbo sa sining unfortunate nga insidente kahapon sa siyudad sang San Carlos? Ang incident nga natabo nga involban sa isa ka opisyal sa Philippine National Police ang nakipag-unong kami sa natabo nga insidente subong sa ginapalabot namin ng mensahe sa himata o kaupod nga trabaho ni late Police Lieutenant Colonel Roman Verbo nga nagakasubo na nasayangan kami sa natabo nga insidente nga kung ang amon mga pangamuyo sa pamilya ni Sir kabay pa nga tagan kita sa kabakod para patubangon ang insidente nga ni ang mahimulan din naman gudi ang pagpangamuyo kapag igunong
naintindihan namo ng inyong nabatyagan. Kaga ang among nga pigigulong sa inyo in behalf sa men and women sa Negros Occidental sa mga pamilya kag subong kaupod sa pagtrabaho ni the late Police Lieutenant Colonel Robin Bergono. With this, madamagid nga salamat sir sa imong time diri sa amon sa Bomboradyo Bacolod at sa liwat Police Lieutenant Judes sa Catalogo sir mayong aga. Mengaga. Maraming salamat kay Nokpo Deputy Spokesperson na Police Lieutenant Judes sa Catalogo. Kay subong ang Philippine National Police sila binadiri sa ato na sa may Negros Oriental ang nag-condole sa pamilya ni Police Lieutenant Colonel Ruben Verbo ang hepe sang giwal nga na City Police Station nga napatay kadungan sining aksidente. Nagasakay ni sila sa motorsiklo and then nabunggoan da sang dump truck ang nagakarga sang graba medyo mabulubog atagid ginpahayag sang driver nga nagabisyo guro way nagagana nga preno. Abo ni nga gin natumba man ni actually ang dump truck kung makita ninyo sa mga litrato and medyo drudulhugon ni ang dalan. Yara sa piya kalinya ang Deputy Chief sang San Carlos City Police Station, Police Lieutenant Ruby Aurita. Live kita ma'am sa Bomboradyo Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Yes, mayong aga Bombo Erlin, mayong aga sa Tagkalamati sa Bomboradyo. Kumusta ni subong ma'am medical bulletin na sining apat gid man sila ma'am no? Ang pilason. Yes ma'am. Okay. Si Colonel Malyari, sa din siya subong ma'am, nasaylo na di sa Bacolod? Actually ma'am, anom ni tanan ng ating niya, nga victim. Okay. Anom ni sila, ining apat, ang isa sini sa ila, to clear lang ma'am no, sa anom nga biktima naton, ang apat sini sa ila, including sa kay TD Malyari is mga kuha na ni sila, safe na ni sila ma'am, mga minor lang ginian ila injuries kagahapon and na-outpatient man dayon sila. While ini ang backrider ni Sir Verbo, I think na-transfer na goro sa sa Dumaguete to kagabi ang ilang plano for further treatment kay may injuries, may kuha ni siya, may fracture. Okay. So, I think na-transfer na ni as of last night. So, Colonel Malyari, kagapat kaiban pa ma'am, outpatient lang ni sila? Yes, ma'am. Okay. Nakapauli naman sila, ma'am? Yes, ma'am. Okay. Ang ining apat nga ni ma'am, nga upod ni Colonel Malyari, ano ni sila, mga organic member ni sang Philippine National Police? Hindi ko pa ma-confirm, ma'am. It's because nga medyo nagsako ay gami kagabi. Kagin nato ni ang diri kita nakafocus abi sa victim nga gindala pa naton sa City Hospital nga may fracture and of course napatay. So the rest ani ma'am medyo pa ni namo no i-confirm ang gilagid nga mga identity. Pero ang sa naibal-an namon tanan ni sila mga taga-Oriental lang. Okay. Pero puro niya mga lalaki, ma'am, ang upods ni Colonel Malyari? Puro lalaki aside sa isa ka biktima nga angkas ni Sir Verbo. Okay. Anong information ninyo diri, ma'am, sa sining angkas ni Lieutenant Colonel Verbo? Member man isang Philippine National Police? No, ma'am. Civilian ni siya. Civilian yan eh. Kahagugman niya ni ma'am, no? Based sa information niya nakuha natin live-in partner ini ni Sir Verbo. Live-in partner niya. Okay. Kamustang mga motorsiklo ni Nanday Colonel Malyari, ma'am? Medyo may mga ni sila no, naigo sang truck, so may mga damages ni. And ang iban nga mga motor okay lang man kay wala man sila yan naigo gid kay medyo nakalayo ang ilang pagpundo no sa layo ang agwat sa dito sa Dicer Verbo. So okay lang man ini ang ilaya nga mga motor. So kabugosan, ma'am, 5 ka motorsiklo ang involved? Yes, ma'am. Okay. Bali, ma'am, nauna gid si Sir Verbo, amo na nga siya ang nabungguan sang dump truck? Yes, ma'am, bali siya ang lead. Okay.
And then si Colonel Malyaria, mamang ikapila siya nga motor. Based kagahap sa ilang information daw ikatatlo si Sir Malyari. Medyo layo-layo man. So, Yes, may lain man daw medyo dako gawang antada nila kay tiga sinundanay kag motorsiklo nimo. Yes, ma'am. Ini ma'am nga area, this is Barangay Rizal. Kung halin ka sa Gihulngan, nakalapaw ka na ni sa City of San Carlos. Yes, ma'am. Nabukid na ni siya nga bahin sang sang San Carlos kag likuon gid ini nga area. Okay. Pero pakadto na ni sa Salvador Benedicto? Pakadto sa Don Salvador pero diri pa siya wala pa siya nagtunga-tunga gid. Okay. Bali, halin ka ma'am sa Gihulngan before ni ang San Carlos but the way na pa Salvador? Yes, ma'am. Bali ma-shortcut sila dara? Hindi siya mahambal na to niya shortcut kay amo gini ang ginaagyan sang bus kag sang tanan niya mga vehicle. Kung halin ka sa Bacolod, mag-via Don Salvador going here sa San Carlos. So di naglabay sanday Colonel Malyaria, ma'am? From Gihulngan? From Gihulngan, diri sila nag-agigid sa aton sa may San Carlos. Okay, pero maliko ni sila tani pa Salvador? Ano nga sistema? No, ma'am. Ang ilagid ginaagyan is ang National Highway gid nga going Don Salvador. Okay. To San Carlos? Yes, ma'am. Oo. Pero din sila gidya, ma'am, kuno malabay? From apakadto sa Bacolod? Mapakalatrava, Tuboso, apakadto na diri sa may Talisay or ma-shortcut gaman sila Salvador to Murcia? Based sa information nga nakuha naton kagabi through sa aton nga traffic investigator, ini ang team ni Sir Malyari going ini supposedly sa provincial office dira sa Nocpo kay may makipag-angot sa aton nga provincial director regarding sa ila maging activity somewhere sa may boundary sang Gihulngan kag Isabela, ma'am. Okay. Pero Salvador sila mamalabay? Yes, ma'am. Oo. Kaya medyo lapit-lapit dira mo. Sang diretsyon mo, San Carlos, Calatrava, Tuboso, and Escalante. Pakadto na diri sa may Bacolod. Ang motorsiklo ni nila, ma'am, nagamit pa Manila yan, no? I mean, dala nila pa uli. Yes, ma'am. Oo. Kay gamay malang iya damage. Gamay lang ang damage nila. Doon na tumbag, hindi mamang dump truck, hindi bala? So meaning, mabugat pagidabing dala niya mga pila kuno ni ka tonelada, Ma'am Ruby? Ma'am, sorry, wala pagid na pa-estimate sa driver kung pila gid ang kabugaton sang graba nga dala niya, no? Pero loaded siya. Halin siya sa San Carlos? No, ma'am. Halin ini siya sa... yes. Halin ini... No, sorry, mama. Halin ini siya sa Don Salvador Benedicto Manaog siya diri sa San Carlos kay diri iya delivery. So sugat anay gid sila ya, ma'am? Yes, ma'am. But anong initial pagpamangkot ninyo diri sa driver? Pirmi man siya kuno nagalabay dira sa area? Sa pagpalamangkutan naton kagabi sa driver, dugay naman ni siya, no? 7 years siya nga naga-drive sa nagakalain-lain nga truck and familiar na siya sa area. So meaning 24 pa lang siya subong, 7 years na siya naga-drive? According sa iya, ma'am. Negosyo ni ma'am sang boss niya. Bali, negosyo niyang pag-deliver nila ya graba? Yes, ma'am. Okay. Medyo napabangon na ni subong, ma'am, no? Ang dump truck? Wala pagita sang update regarding sa truck. Pero as of last night, buligan gid nga mapahigad. Pero kung sila nga bangon gid nga wala pagita update, ma'am. Oo, kay kabulubog gata gid tuabe mo. So yes, subong ara siya dira. Anong mga initial information ang ma-file niya, ma'am, sang complaint batok diri sa driver sanday PD na? Pag-panon pa natin, ma'am, no, hulaton. Pero as of last night, ang istoryahanay nila, I think ang immediate family ni Sir Verbo ang ma-file sang complaint batok sa sininga driver. Oo, kay sila gidabi ang napatyan. Medyo dasig man ko mamang dalagan niya.
Based man sa sa information naton, since nga ni siya pataklad, medyo hinay ang iyang dalagan. Okay. Pero sang dito na siya kuno pababaw, pagbuylo na niya na dito na kag nabatyagan niya, nawadaan siya preno, hindi na niya mamaniobra ang truck. Kag amo to nga na natumba na gid ang truck. Bali, ma'am, I mean, kabi ko padulhog din siya hindi gali. Ang truck gali ang pataklad. Ay, sorry. Oo. Sorry, ma'am. Basuli, Sorry, guro, ma'am. Ano man? Oo, padulhog ini siya. Truck. Pero ang truck, kaso, pag manobra niya sa iya manibela, according sa iya, wala na nagkagat iya preno. As in, wala na gid kuno. Ginpilit niya nga mamaneuver pa ang truck para hindi magkadto sa pihak nga lane, pero wala na gid siya sang may nahimo. Okay. Kay kurba dahon giniya, ma'am, no? Ang dalan? Yes, ma'am. Curve gid ini. Malawig manigawa. Laba na curve. Hindi man gid siya tam-an gid ka ka laba, pero kay pag curve mo abi dugay naman pag abot mo sa medyo babaw, ma-curve ka naman. Muna bala gid siya daw may pagkapina igid siya nga curve. Oo. Pa. Hindi lang yan suling nga makaisa ka lang niya magliko or kurbada, kundi nga do sulit-sulit. Sige. Yes, ma'am. Natabuan nga ra ba na dira ining mga pulis? Yes, ma'am. Okay. So, na-impound nyo man, hindi ni siya gid mapagwa samtang pending ang pag-file sang kaso. Pila ni gani ka oras ang reglementary period? 18 hours, ma'am. 18 hours. Sige, anong mensahe ni mo, ma'am, sa mga motorista kay kung hindi mo balasunado ang area from San Carlos to Salvador Benedicto, ano ka budlay ginabi dira sang dalan, kag hindi man lang sila nagagamit sang highway mo? Yes, ma'am. So, siguro, ma'am, permi man nato na gina-remind ang aton nga mga motorista kag even ang mga individual nga may mga salakyan nga nagaagi sa aton dalanon from Don Salvador going sa San Carlos or vice versa, nga maghinay-hinay lang, lalo na kung hindi pa nila familiar ang area, kay considering hindi naton mapaktan ang disgrasya. And of course, siguro ang pinaka-importante gid bago kita magsampa sa aton nga mga salakyan, i-check gid naton ang kondisyon sang aton nga salakyan para at least ma-prevent man naton nga makahatag kita disgrasya sa kapwa naton nga mga motorista or nagabiyahe. Sa Salvador Benedicto niya lang ni ma'am ginkuha, no? Ang Yes, karga ma'am. niya. Yes, ma'am. Okay. Pero ma'am, si PD Malyari is from Sibulan, pagidya sa office niya. Hindi ko ka-confirm kung diin gid siya exactly halin, ma'am. Sige. Nagkakondole kita diri sa pamilya ni Police Lieutenant Colonel Verbo. Aksidente ining natabo but manalikawan paginitani kon both sides sa part abi diri sa dump truck tuman ang paghalong. Anyway, Police Lieutenant Ruby Aurita, ma'am, thank you so much sa time nimo diri sa Bomba Radio Bacolod. Yes, Ma'am Merlin, thank you so much. Thank you so much sa Bombo Radio nga naghatag ng sang time para mapalayag na natin ang aton nga side. Mayong aga and God bless. Madamo nga salamat kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Chief sa San Carlos City Police Station. Halina ni sa may ginaparisyom nato, nalini sa opisina niya si Police Colonel Malyari, Jemary Malyari, ang provincial Germany Malyari, ang provincial director sa Negros Oriental Police Provincial Office sa Sibulan. Niya biya ang bago ginas shuttle Sibulan ang opisina sa Negros Oriental Police Provincial Office. Sa pasagwa lang ginisang Dumaguete, but another town naman ini sa Negros Oriental. So layo pa nagawang imobiyahon ginapresyom naton ti mga base mga police maning upod niya or security detail ni abi kay man may naka-detail ginaya sa provincial director mo nga isa man na ka-police or duha na bidera, tatlo
nga na naghataga sa iya sang security ko na din man siya magkadto. Ilabi na ko nila siya ang for official function. So from Sibulan, lawig-lawig pa ng biyaheon ni organ biyahe ni Police Colonel Malyari antay sa siya nakabot sa gihulngan. Pag-abot mo sa gihulngan, may labayan ka pagid before ka makaabot sa may syudad sang San Carlos. Initially, sila ang padulong sa may Negros Occidental Police Provincial Office. Abang subong ang isa man sa nakatingalahan sa ngaton nga mga kauturan ang nga nagasakay sa motorsiklo si Provincial Director Malyari pero ti siya man lang na nakabalo ko na nung rason. Maybe ang interpretasyon dre sang Nokpo nga basi rebel infested ng area or do kadelikado abe kung magamit siya sang marked vehicle amo ni nga nagagamit na lang sang motorsiklo kay basi kon kwa naman motorcycle enthusiast ang provincial director kag makatipid ka sa gasolina raw mahal nga subong sang gatong pero may mga rasyonale na behind kung nga naggamit diri sa motorsiklo ang provincial director sang Negros Oriental Police Provincial Office given na nga tino kalayo pagiman sang iyabiyahion kaya lin ka sa may Sibulan siguro igo ka makasapol sa may Occidental pila ka oras ang imong biyahe. However, kung nakamotorsiklo ka, tiba si medyo dasig-dasig kag tipid sa gasolina. Anyway, ilan naman ni naiya. Sila na nakabalo sa nga rason na dira ba't ginakasubo naton nga napatay ang hepe sa nga gihulngan na City Police Station. Kung official function ni actually ginapaabot na tani naton ang maggamit ni sang marked vehicle ang kapolisan kay kalayo sang ilang ginhalinan mo. Although ang gihulngan dira sa may boundary nila sang Isabela amo ni tani ang location kung sa din patigayon nun yung barangayanihan sang Philippine National Police o podban siguro ang Armed Forces of the Philippines but they opted nga ti magagamit sang motorsiklo base man for ano na diray pero ti kon sa aton lang yan ti mas convenient tani kon nagamit patrol car pero ti base kon nagalikaw man sila nga matiktikan o kon ano na dirang mga kaymuan sang New People's Army amo nagamit sila motorsiklo. Unfortunately, tinabungguan na pag-abot dra sa may Barangay Rizal. Ay ma-shortcut ni tanay sila mo from San Carlos going to Salvador Benedicto. And then Banwas ang muro siya, mas lapit lang pakadto diri sa aton sa may province of Negros Occidental or Bacolod. So ginalantaw ta diri basi si Malyari gini naghapit adra kay Police Lieutenant Colonel Verbo kay kunalin ka to sa Sibulan ikaw mahapit sa gihulngan ansta before ka magkabot adra sa maya syudad sang San Carlos. Anyway, nagakondol kita sa pamilya ni Police Lieutenant Colonel Verbo. Desidido maning pamilya niya at nag-ayungon ni sila mo dira sa may Negros Oriental. Kung halin ka sa Sibulan, malabayan mo lang ning ayungon. Before ka makaabot sa may syudad sa Gihulngan, and then Vallehermoso, then to San Carlos. So, kahapon, amuning nasugata nila, and unfortunately, ginbawian na sa kabuhi si Police Lieutenant Colonel Verbo, kay siya gid ang nauna bala. Siya gid ang siyempre siya ang mas nakasunado guro sang dalan amo nang siya na lang nagauna halin diri sa anom tanan lima tanan ka mga motorsiklo kay anom ang involved nilagane gali lima so bali si Sir Verbo ang kas niya live-in partner and then may apat kay ban pa nga motorsiklo at isa-isa sila nga nagasakay. Kag nauna si Sir Verbo mo nang siya gid natung-an bala patal gid ang iyang mga igo kaya mga pilas. Kay do naglabog pa ni siya gani sa may kanal na bala sa igad sang highway. Tiyan mano ka man abi kay kontra mo nga daan na dump truck.
sa mga nagamaneho sang mga dump truck o kung mga amuning mga truck bala masam ni mabugat ang inyo kargada, i-make sure gid antes maglakat ang blow bagets na bala nga ginapanumdum sa aton sang Department of Public Works and Highways and Land Transportation Office. Ang imo nga blow bagets, brake, ano pa gigani mo mo, nanalibat na ko, blow bagets, brake, lights, gali. Tapos oil, ang W ano. Basta blow bagets, sa siguraduhan ang brake mo nagagana. Ang water, gali, water. Tapos, basta kabalo na nakamo sa mga truck driver sa mga nagamaneho sang anuman nga salakyan. Siguraduhon nga in condition ang imo salakyan kag ikaw mismo nga naga-drive. Kaya hindi pwede yung do affected kabala, hindi ka bala physically fit and able nga mag-drive. So ipaiway lang gidanay. Pero sa ninte pagabota dara sa kurbadahon nga area, inang way nagakagat ang preno. O sa pagkabugat pangadaan sa imo nga dala, sigurado makuha na kagin, maaksidente kagin. Tekon may okay lang na kung way ka mga sugata na dara. Kay pwede mo pa mabunggo na da or kung ikaw man lang iabi, kwan inang hindi ka makatugas ang halita sa iban. Blow bagets, brake, lights, oil, water, battery, air, gas, engine, tire, kagaragidang self. Okay, liwat, blow bagets, brake, lights, oil, water, battery, air mo ang hangin sang imo roida, gas, syempre may bastante kadarang fuel, engine, makina mo gagana, gigagwala guba, in good condition, tire, and then ang self nimo. Kung hindi ka man lang dukwapoy ka binadana, stress ka or do hindi mo kaya mag-drive, hindi na lang gin mag-drive. Sige, impunto alas 9 na sa aga, pagbalikan naton, ginsiguran na subong aga ang paghipid. Namigiman niya kung taho maging mo syudad and then why sa mga nagagilinumon gumon balang nga mga wires pero nabi mga wire na dira kable sa kuryente, kable sa mga telecommunication na companies parang mas matahom pagid. Pero nabi sa mga hotel na dira, hotel katahom sa imo hotel, katahom sa imo nga establishment, katahom sa investment dason do yawan ka kuha sang mayo nga litrato no agi ka mo na. Picturean mo tani mo building, let's say abi 2-story or 3 stories. Kag mas mataas pag ginadira, ginhawa mo gikapangita sang naming anggulo, ara man gyapon ning kable sang kuryente ka mga kable sa mga telecommunication companies. Kung kaysa makita naton na medyo hipit gawang ya sa mga iya sang linya sang electricity bala. Pero kung kaysa mga linya sang telco, susperte ka gumon do gumon pa sa pinsara mo no. Hindi pa makuha ka sang litrato, ganaw mo ka likaw-likaw, ma-low angle ka na, ma-high angle ka na sang camera mo. Kung pwede, malang ganing nga mag-hapa-hapa ka na para makakuha litrato, kuwaon mo na, pero ubrahon mo na, pero makuha gyapon ang linya sang kuryente kag telco. Taganipid na niya. Ginsugura na subong nga aga, lilion na binaton karon ko nagatrabaho na dra sa may atubang sa Sea Breeze Hotel bala diri sa aton sa may syudad sa Bacolod sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sunwada sa aga. Pabalikan na sa ating pagpangalaga na diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Maayon ko na mahipid ang mga nagagilinumon lang nibalang nga mga spaghetti wires, no? Ang mga kable sang kuryente kag sa mga man na telecommunication companies diri sa ato na sa maya syudad sang Bacolod. Kaya at least mapahagan-hagan ni mga eyesore na balaya kag kwan inang kag mga katawhay man ang ato sa nga palibot. Kaya kung kanamo naman na diri sa mga establishmento nga dan nga mga nagatinubo-tubo kung na pwede pa man lang yang mahipid gabing pahanugutan na to nagagilinumon ini sila kag nagadugang lang ba nga mga nagadugang, no? At the same time, may pila pa gani ka mga posters ang kuryente o mga posters sa mga telecommunication companies. Nga perte naman nakagabok, ini gani duway naman gani nagaangot na dira nga kable sang kuryente o kanila nga kable sang telco, pero ara man gyapon. Basura na dapat or kakaso na bala. Kay ang iban gani na to sa mga koturan, nagadangop na lang diri sa aton sa Bombo Radio parang mapadangat sa natungdan ang mga problema nila. Sa perte nakagabok ang mga poste, mga ilislan na, kung haluson pa lang, ang balad mo na lang, sige lang, kapit lang poste, pasalamat ka lang, mayroon sang kable sang kuryente, hindi ka matumba. Pero delikado, ina ang gyapon. Ilabi na kung magbagyo, kung mayara kusog ang hangin. Nga ang ining mga poste, matumba, it's either sa salakyan o kung sa mga tao mismo. Tika bugat ganan sila maskin gabok na bugat managyapon. Gen siguro na sa mga aga ang ining paglimpyo, paghipid sa mga spaghetti wires. So when we say paghipid, anuhon gimani sila, higdan lang sila mayo o kung ano nga mga tika nga nadara ang imuon sang aton nga city government. Direkta dira sa tubang sang Sea Breeze Hotel, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Live ta dira subong sa Dalan San Juan, no, sakop sini ang Sea Breeze Hotel, Ma'am Arlene, no, kag sa diin may dira sang clearing operation sa spaghetti wires para subong nga sa padung adlaw. Kag ang aton sini nga mga kauturan diri nga naga-operate gid, no, ang sige lang sige hapon I mean, no, kag alas 7:30 siguro nagsugod Bombo Arlene. So subong masako diri sa Dalan San Juan sa Dalan Luzuriaga. So mga kaupod ta aton nga councilor sa City of Bacolod, si Councilor Alice Pino. Sige, live kita councilor, live kita subong, no, sa Bombo Radio kaupod ta si Bombo Arlene Bayonita. Good morning, Councilor, again. Subong gid nga adlaw ang pagsugod sini sa clearing operation.
Yes, we are initiating the initiative of Mayor Albi Benitez, no. Isa ini ka campaign promise nga ginpromisa ni Mayor Albi kag sang Team Asenso during the campaign. Yes. So this is already the fruition of that promise nga we will rid Bacolod City of spaghetti wires, no. Para maintindihan sang aton nga tagpalamatik ag suki sang Bomboradyo, we kagina aga pa upo ta di kagina, yes. you let me say that Bomboradyo Philippines was the first media outlet to cover this. Oo. So alas 7 pa lang sang aga nagalibot kami din ni Atty. Cho kag nag-istorya sa mga pumuluyo. And just last month may nasalawid na dira ang motorista nga nagamotor, no. And you can see, no, nagasagnoy na gid sa lambot sa dalan ang aton nga mga spaghetti wires. So that's why nga diri kita nag-una sa dalan sang San Juan. So ini siya nga efforts will continue, no, to hasta nga until the last spaghetti wire diri sa siyudad sa Bacolod makuha naton. Bali, starting today until san sa starting today, we are estimating a 140 to 150 day work days, no, to accomplish nga malimpyohan naton tanan nga spaghetti wires, not just in the public areas as well as our private subdivisions. Sudlon ta gina sila kag limpyohan tanan. And then the Sangguniang Panglungsod with the direction of Mayor Albi will come up with legislative action para ma-institutionalize nga hindi na ni siya maliwat. We are considering also coming up with innovations nga kung sa diin ang syudad maka-income, we can generate income from these policies, and at the same time ma-eliminate na ang ini nga problema in the future. So Sabado subong adlaw, Councilor, sa buwas may ara pa dayon. Wala ni untat. But we are expecting ang estimates sa aton nga technical experts coming from our telcos and cable providers, best efforts, ang progression will consist of 500 linear meters a day. No, so ang iningalan taon naton will be about in excess of 500 linear meters. So this is about 600 siguro 700. So we are expecting by tomorrow both sides malimpyohan ta na ang spaghetti wires diri pa lang anay sa San Juan Street. Well, that's good, sir, no. Ang ining dalan sang San Juan, no, medyo magutok ta. Anong matagtang ang mensahe sa aton sa mga motorista? That is why we have the Bacolod City Traffic Enforcement BITAO, Bacolod Traffic Administration Office, so that ma-ensure naton nga hindi kita mag-impede sa flow of traffic. So makita mo ang adalhay magyapon ang trabaho sa trapiko naton, and we are also keeping our constituency safe, no, from this operation. Pila ka mga tao ang ga-operate sa Subong dire? Subong, and let me stress, no, that ang ining lihok wala na the expense ang syudad sa Bacolod, no. The expense will be shouldered by our telcos and cable providers and ang data providers naton nga nagagamit sang mga ini nga mga wires, no. Ang participation sang syudad sa Bacolod is to supervise and give direction kung diin ang aton nga targeton nga mga kag, of course ang hilway naton sa traffic. Amo na siya ang trabaho subong naton. Kasi kagina ka pwede, no, gapainit ga sabay-sabay balik ga check until ano ka di oras. Ako I will be, because may kantuan kami ni Mayor Dugay after this ma-exit ko, but ang monitoring naton will be consistent. So si Mayor ari man diri. Si Mayor kaginari din, but nakita ko siya, he was here. But nalipay man sa progression kay siling namon ni Atty. Cho nga ang duwa na kaspan ng aton nga ginasugdan subong. So nalipay man siya nga dasig man ang trabaho, and that wala man kita naga-cause ang traffic sa sining area. That's why we also chose Saturday. Para hindi amo nakabugat ang traffic sa sining area. So nga ginuna ang San Juan. Yes, Ma'am Marlene. Nga ginuna ang San Juan. So Councilor, nga ganigin una ang ining San Juan area. Because makita mo gid, no, nagasagnoy na di ang spaghetti wires. If you can see in the background, yes. Ara na siya sa dalom, no. Malambot na sang tawo ang wires, no. So isa sina nga hindi na mausar nga side sang road. So that's why nga diri kita naguna. Kag may na-aksidente dire. Kag may isa pa na actually kagina lang ko kabalo nga may na-aksidente gali sini. Oo. Okay. So kamusta tong nagasakay sa motor?
Kamusta to, Councilor, nagasakay sa motor? Wala na ko kabalo pero may naghambal sa akon kagina kay do wala siya kuno nakapyar nga nag-amo na ang nagasagnoy ng mga wires na sa lawid kuno siya. Ay wala na ko kabalo that was 1 month ago ba si kampanya pa to guro sang natabo no. Okay. Okay. So, ano na siya when we say hipid, ginaalsa sila and then ginahigot, ano na siya nga sistema, Bomo Grace? So, Councilor, anong sistema sa may ginaalsa? Kung paano siya hiperon ba lang? No, sa una ang practice was bundling no. Ang ginatawag nato nga bundling, that's why the problem nagpersist, nagsige kag wala naguntat. Ang practice ang una was to bundle the wires no. Yes. Kita mo na may ara diras tubangan sang bombo nakita ko na may ara ginabundle ang ini nga mga wires no. Correct. So ang natabo subong niya removal of because according to the assessment of the technical group sa nga nag-ubra sini 60 to 90% of the wires are not working anymore. So kuluwaon naman gid ni siya. Wala lang nila galing nakuha patungod nga si Mayor Alvin ang ari diri, we insisted on them getting it. So, bugat na siya, wala gasag. Yes, that's why this is already symbol of years of neglect. Oh. So subong pala nato ni gintatap and not a lot of people appreciate that no. Not a lot of people nakakita sina ang importansya but si Mayor Alvin nakita ina. That's why we are starting it now. This is part of his campaign promise and we intend to accomplish this even before his term will expire. Amo na nga dapat taga-telco, ginawkan mga taga-internet providers, gidya ang makakasa Bomo Grace. Kaya sila na yan naka-determine, sina mo. So, kung makakasa tong 90% non-working na nga mga wires, gamay naman lang na siya, hindi na magluy-luy. Yes, Ma'am Arlene, kung makakas ng 90% sa amo nga mga wires, hindi na siya magluy-luy. Kaya, ang aton sa nga security, kag ang aton sa nga syudad, manami tulog po, Ma'am Arlene, kag wala sa may max center din. Oo. Balik katabi kay Councilor Espino. Ang taga-Sinegco, wala sila, Sir, Councilor, ang taga-Sinegco, ari din. Yes, ari gidi ang task force kag ginbuo is composed of the local electric cooperative, ang Seneco, because number one, wala labot nga ara ding ila kuryente, they own the posts, no? Sila ang may ara ang aton nga mga telcos and data providers, they have what is called a JPA or a joint pole agreement with Seneco to use the poles, no? So kung makita mo karon ma-videohan mo amo na sa kalimpyo ang aton nga section kung makuha ang mga unwanted ang mga spaghetti wires. Yes. So ini pagkatapos sila ang mabilin na amo na gid lang na. Oo. So makita mo naman ang diferensya, makita mo nga hilway na kita sa ining hindi not just aesthetics no ini nililaway lang tawon but ang delikado nga ang danger nga ginapose sa aton nga constituency sa pedestrian and our motoring public. Oo. Ma'am Arlene. Ang mga gabok yung nga poste, di ba dala sa man sila? Ang mga gabok yung nga poste, Councilor, dala sa man sila. Yes, as a matter of fact, the first responder sa aton nga joint task force was the PLDT, no? And naghambal sila nga ang mga poste nga mga daan nga masarangan nila kwaon sila makwa. Because there is an unwritten rule no sa ginatawag nga joint pole agreement or sa JPA with Seneco, ang tawag nila last touch policy. Kung sino ang ulihin nga nagtandog, sila mahimos ang poste. But in this case, PLDT has expressed nga sa sininga area sa aton subong nga ginalimpyuhan na ang sila mahimos ang mga poste nga pwede nila mahimos. If not today, the next day make equipment nga kinahanglan. Correct. Kaya ang iyasang Seneco, ang councilor, di bala, semento naman niya mo, konkreto ilay nga poste. Kaya ang iyasang Seneco, councilor, semento naman Yes, ang bag-o nga poste sang Seneco is ang tawag sa reinforced concrete, no? Okay. Sa una, these are the old posts which are made of wood, no? Treated wood nang tawag nila para hindi makaon sang sapat. But then again sa kadugayon, that's why nga ara na ang mga reinforced concrete sa atong local electric cooperative. It makes it more efficient and more longer ang serbisyo sa pumuluyo sa constituency naton and their consumers also. Pero kakason ni ang kahoy. Pero kakason gini ang kahoy. Yes, we will recommend nga kwaon gin ang kahoy and amo to PLDT has expressed nga sila makuha. Kag tingubon na lang sa reinforced concrete. Tingubo na lang sa reinforced concrete.
Yes, actually amo na ang ginaobra nila, let me go back to the joint poll agreement. Ang ginaobra nila is sa joint poll agreement tanan sila dira man nagaangot. Tanan sila, pero kung sino tuuna yang nga nagtandog, kumailislan dara nga poste siya tumakakas. Yes, Ma'am Erling. Okay. Kay Councilor Abe Bombo Grace, ini ba lang sa mga area nga doon na widen na bala ang dalan, pero may mga poste pagyapon nga hindi balaya sa pinakabinihigad gid sang dalan, malaputan man na sila. Ang councilor sa mga poste nga widen na ang dalan, malabutan pa ni sila. Tanan. Tanan. Tanan nga kung sa diin nga may ara sang spaghetti wires tanan. Okay. That is the intent of the task force. Ma'am Erling. So pati ni sa mga kabaranggayan. Yes, Ma'am Erling, sulod sang barangay, Ma'am Erling. Including those who are located in the private subdivisions, yes, tanan. Oo. Not just the barangays. Basta may Okay. spaghetti wires, Ma'am Erling. Sige. Thank you gid kay Councilor Bombo Grace. Mayon ni ko mga ubin mo lang mga councilor kay makita mo anywhere. Yes, Ma'am Erling. Pasalamati na si Councilor. Yes. Pasalamati na siya. Okay, Councilor, thank you so much. Thank you, Gid. Salamat. Oo. May dugang ka pa? Wala na salamat, may aga sa aton nga tanan. Oo, thank you, Gid. Kay Councilor Espino Bambarli, no, ang committee sa traffic pala, Abi! Kagina nakita kong before. Abi, butang na to ng after Bombo Grace. Abi, pwede tato matuntuon ng kamera tato, be. Yes, Bambarli. Kagina may mga, kumbaga, comparative na subong mo. Before, after. May natapos na gidmanda. Alam mo, Barley, no? Sa tupad sang poste pala. Ano din na yun? Sa tabok sa dalan. Sige, Ben. Hawa na. Kanamong sa mga interesado. Sa aton sa ni mga kautoran na live kita sa mga dira sa may dalan sa Nuwan. Amo na ni ang area nga ginapangkakas na ning mga non-working cable. Yes. Kita mo nabi na Bombo Grace, no? Damo gid man gali yang mga way na nagagalana nga mga kable nga ning ara man gyapon. Tinagabugat na siya nga nagabugat. Naga-way-way na lang ang ang kable. Yes, Ma'am Merlin. Kung pwede lang makaon, no? Hindi galing pwede makaon. Yung spaghetti wires. Spaghetti ni kay hindi gini makaon. Tikita mo amo na ginapangkakasa nila, oh. Sige be, hindi mo Malapitan na ito pala, sa Sea Breeze Hotel. Oo, sige be. Oo, sa aton nga mga tagpalamati, lantaw ka mo sa aton Facebook. Kaya at least meron nagsubong sang pagkwano, at least may mga pagbago na dira sa may dalan na San Juan. Kung sa mga kotoran na ito, nga nakalabay dira sa tubang sang Sea Breeze Hotel, daw nagasagnoy na gina nagliga na dira ang kable, subong medyo masulusanting na ni. Kaya hindi na magsanting Bombo Grace kung kabugat na balasang kabugat na sang baggage niya seryo. Di bala? Yes, kaya dali galing sa Bombardier. tubang sang bombo, perte man ng spaghetti wires de. Di, isa sa mga kakson, dira man Bombardier nga area, no? Salamat kita. Dario, tubangan gid daton ang ining yung spaghetti wire sa Sea Breeze Hotel pala. Sa Guagid, sa entrance na, mga 2 meters, nagidayan ang wire. Okay, kita mo, kabugat na gid yaw. Di iba na gani, mga utod-utod naman na Bombo Grace, meaning why na gid na ya pulos. Yes, wala na why pulos. na ya pulos. Ti amo gyud na dapat nga pang kakason. Kay ang mga telco, kung iobligar man lang na sila, or ma-reach out abi sa ila ang city government, obligasyon na yan nila. Importante lang gid ang pagpatuman. Kay masanting man lang ni ang mga kable nga ina kung jutay naman lang sila. At least kung santing niya do pero sa ngalayan bala nga atuto siya sa babaw. Nakita ta kay Bombarlin nga nakabando siya. Kag ginautod sa aton diri nga mga mga tao hindi sa company no nga nagabulig man. Hindi ka pwede ka palapit pagid no. Hindi Bombarlin. Pwede man ta kapalapit pero kay i-ask tang assistance diri sang bitaw, Ma'am Erling. Sige be.
Yung sir, patabok ka ko, Bi, kaya nung gusto ko gito makapenetrate to. Oh, pwede na ka penetrate lang ha. Di mo dali lang ko asa sa railing, so Ara lang ko tawa. Kaya di mo ginabantayan isang mga bakulod doon, ano yung ginaubra. Sige, live kita sa mga dara sa may dalan na San Juan. At least makita ninyo bala live dara ang mga ginios-gios. Kaya nagkaina, susperte na ganyan kanubo ang mga kable sang kuryente. Di paano manabing hindi mag-loy-loy na kay kabugat sang dala niya. Na very good. Di imagine mo na hotel kay mo. Perte ka bugat ka wayway na ginadarang mga kable. Makita mo gid nga kabugat ng isang dala mo Berlin. Oo. Oh, mag-give up ka na lang gid. So uli kung magdugay pa gid ni dako pa ning rimalaso no sa ato sa lima kauturan dre. Ang katason niya pang Berlin sa kagina bala. Natupong na lang sa ulo. Yes, kung ara ka sa mga 6 feet ang imong katason, labot ka gid ang Berlin, no? Kay ang iya sini nga katason kung sa meter tababase, mga 2.5 meters lapot na gid. Tiya gaman sa mga telco kag internet service provider sa Bombo Grace. Kay ang iya sang power distributor ato to sa babaw. Oo. Ti dapat mga taga-telco gaman ang internet ang makakas kay sila na yan naka-determine kung ano na nila ang kuryente ang utod, why na naya pulo sa muna ng pang kakason. No, pero manabla sa mga tao wala pulo sa kamo. Kita yung mahugot pa tayo galing. Yan mga mga do para manabla nga daga decluttering kabala sa imo kwarto. Kung latawon mo ang kwarto mo, abe mo malimpyo na siya Bombo Grace. Pero once nga utitidan mo gani kada idan mo gid mo na da basura. Kaya mo man sa may sa may kable sang kuryente. Kada mo na dara sa mga wad na nagagana nga nagasinupot na da sila kay way Manila ginakakas. Nagtingob na mo na nga nagasagnoy na dugay-dugay sa dalan, kabugat na mo. Yes, exactly. Pag naman Berlin, nara balang butang pala pang Berlin nga. Toxic na sang dala. Oo. Kumbaga, mo na ni mga wine na ni sila pulos. Imagine mo na 90% ni gali sa mga kable nga ni non-working naman. Tingaara pa na sila daman. Nasulod sang delikada na ni Guro Bombo Grace. Yes, kalawig na gayud bang Berlin sang internet ni sa mga kable nga ini. Nga samtang nagadugay no nagabugat siya nga nagasagnoy kaga muning mga mahimo wala nga stigma no diri sa syudad sa Bacolod nga kwao na kaga ang Bacolod jadaan nga Berlin gina classify gini o kung ginakilala nga manami nga syudad no sa Pilipinas di kung magsige ni ka balandra diri ang mga spaghetti wires ng Berlin mahuya ka. Mahipid dapat. Kay paroso ni hindi ka nakakuha mayo nga picture kay ang photo bomber mo ya do. Ang photo bomber mo perde Bombo Grace. Sige, so i-check na nato na karon na kaya total na siguran naman bilog gid ni guro nga syudad ang malimpyuhan na from spaghetti wars. Nami giman niya kun mahipid. Magluwas niya nga nami lang tawon kun mahipid. Inang gakaangay man bala nga wag kita gakuriit bala kay City of Smiles kita nga daan de. Yes, insakto ginapang Berlin sa nambal mo City of Smiles dapat sa mga physical appearance bala no sa atong syudad dara nagasugod man no ang aton sa mga good mood bala. Amo gid. Sige, Bombo Grace. Thank you gid. Yes, from Berlin. Halap kita dito sa Dalan San Juan. Ini si Bombo Grace na bato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn na labato na direkta dira sa Maya Dalan na San Juan. Kaya ginasuguran na ni sa buong ang ining panglimpyo sa mga spaghetti wars. Ngayon kita ninyo mga ginpang kakas. Ang ining nag-bundle ni bala nga kable sang kuryente 10 to butang naton 20% na ginabi ang pinakamataas nga working pa ina sila or ginagamit pa ina sila
ginalabayan sa sining serbisyo sa mga pang-internet ni siya mo kag telepono. Ang iyan naman niya sang Seneco, mara na siya medyo babaw. So dapat nadira ang makuha ginang ini mga taga-telco kay sila man na kay balong. Wala ni siya nagagana, wala man naging kakas, ginigtan lang nila asa nga naggatingob. Ti kunti nagbugat. Kita nyo nang daw kuan bala, daw trapal na balang naulanan. No? Pwede mo ulanan ang trapal, nagasuportan na ang kwan mo, ang tubig. Dugay-dugay, maabot na nga tiyempo nga mabuluwat na siya. Ang mga tao, aradaga pa silong basa. Tiyan mo man ang sitwasyon sa sini mga wires. Nga kung pwede pa man lang malimpyuhan ini sila kag mahipid, kay kung hindi na ginamo na ka bugat ang nagtilingoban na ni balang nga mga kable sang kuryente, hindi naging kuryente gani. So iyan gani sang mga internet service provider. Naga-kwan siya, nagasagnoy asa dugay-dugay ka delikado para sa mga tricycle, para sa mga tricycle, kag syempre sa aton man nga mga pumuloyo nga matabuan nga maglabay ka baladera. Gustuhan na lang niya kung jutay na lang na ding bilin, kundi na lang tuya ang working or functional abi na dra nga mga kuryente nga ni, amo na lang na yan mabilin, makuan mo na siya, masanting mo bala. Hindi na siya siling nga nagaluy-luy dari sa mga aton nga mga daranon. Dari ganin sa tubang bumbo mo nang siling tabla nga makuha ka litrato, yawan ka pagkapangita anggan ka no, hindi ni madala ni bla sa litrato mo ngini sus pagkabugat na nga mga nagtililingo ba na nga mga kable. Tiyan ko makuha taman nang ni sanguna nangangin padugayan pagka suspilada ni guro kadekada ning ara na siya ang kuryente pero why man ginagamit, ara na siyang cable wire. Pero why man siya ginagamit, pero ginbilin ta pa na dira do paro mananablang nga naggatipon kita basura. Sa aton gani kwarto kinang lanon ta ginang decluttering nga ginatawag. Mga kalhit mo dabla pang kwaon gin. Isa abitang kwarto tabla malimpyo kay kada adlaw kon every 2 days nagapanilhig kaban. Pero kun idan mo ginan siya kada mo gali sa mga basura nga dapat ipanghaboy mo na, ano? Ay ka mo na, nag-general cleaning ka mo, abi mo kung limpyo imong kwarto. Igo mo ragli sa pagka-damo sa mga kalihit, damo mga basura. Kaya mo maning sa mga wires, mga spaghetti wires. Dari sa ato na sa maya syudad nga pwede ginamasanting kita ninyong kaubra subong ang bilin na drang mo na lang ning functional pwede na lang siya masanting so at least hindi siya magasagnoy dira sa dalan kay kadelikado kung nakaisa mga wing van ni bala maglabay and then ang wire abi nagatabok sa dalan malabot sang mga van ang kable na kwanto siya karon na huslo to kag inang delikado para sa mga motorista. Kabay pang magpadayon ini kag mahilo ba nga to na bilog sa ning syudad bisan maganin sa mga kabarangayan bisan pa sa mga pribado dira mga subdivision kay political will malang na din kinang landon. Importante man lang na mayra cooperation coming from telco kay pwede gina sila makumpel anong pwede na makumpel sang city government. Kay total sila diri naghatag sang service kili sila nakabalong ila man na responsibilidad. Responsibilidad nila ina nga kung na din na gani na dira ang why na nagagana kakasun na. Ini nga kabalo nagigita basura kita man kung isa okay man na mga plastic na ginatipon ta sa balay tabla kay magamit ta pa na mo ay delikado man mga single use plastic. Pero kung kaysa may plastic na kita ginatago nga hindi naman na magamit pero ginatago ta pa no, di ba? Bombo jazz. Okay, sabla do. Hinang sa aton gid nga pagka tawag sa nga klase kinaiyaman.
ng mansig tipon bala kita, pero kung kaysa may mga may mga plastic na dagali, it's either noodles or mga paper bag na hindi naman na gani magamit kaya why naman handle ginatago tapa mo man na diri sa mga spaghetti wires. Di ko makakasing mga non-working nga mga wires kini na survey naman ko no mo. Actually mga telco kabalo naman na sila ya kun di nang pwede ang kakaso nila dira kay mga utod na. It's either na utod na siya o daan na pero ginbili naman na nagyapon. O kanamo sa mga kuan mo bala daw baggage mo sa baga bugat na. Amo man ako sa kabuhit na dapat ko no mga hindi na mapuslano ni bayaan tanaw ko no. Sige 42 minutos sa nakaligada sa taknang alas 9 sa aga. Kolabos na ang aton nga tiyempo diri sa paratuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon, kabang nga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto. Dili damang sa matutuod nga numero 1. Uptanan kita sa Lunes sa moman sa gihapon nga oras. Kaya subong nga TGIS na. Sa nguna TGIF ng kalabanan no, subong gidugang na rin kay kalabanan nga daan na day off na pagka Domingo. Kadasa ilan sa mga inadlaw, subong Sabado, dugay-dugay galing Lunes na naman oh. Sa katapusan ng inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Kilala ko siya. Hilda? Oo, ma'am. Hindi ako mahimo nga magsala. Siya ang estudyante nga napatay diri sa eskwelahan. Duha ka dekada na ang nakaligad. Nga tub-tub subong. Isa ka dako nga misteryo ang rason sang iya kamatayon. Wala naman si sir. Ang mahi pa siguro, dito ta matambay sa dalom sa dako nga puno sa nga kasyawa. Puno? Mas mayo dito kay Mandong. Ote, may JD, maupod ka? Siyempre. Kung diin ka mo, dito man ako. Ata, dali ah. Dali ka mo. Uy! Hala! Nahulog ang copy sang aton class picture, oh. Ang akon copy bala nahulog, oh.
Puluton ko. Ari na. Abi mo blamig. Nalain nang ikaw lang magtulok sini mo. Ako mo man. Nagapalaninindog ang balaybo ko. Oh, hala. Meg GD, Meg. Ari gigaling misteryoso nga babae sa tupad mo. Oh, lang tabla oh. Ipalayo na sa ako ni Namig. Hindi ko gusto nga makita na. Siya gali si DC Moreno. Kag matuod gid man gali ang huring-huring bahin sa iya. Ote, GD Meg. Mapati ka na sa morto? Oo. Nagapati na ako. Apa nga napatay siya? Anong kabangtanan? Oh, te, ara na. Kundi interesado ka na siya? Ay, ikaw gidabi mo. Amak mo nga nagsiling siya nga puligan ko siya kuno? Nga! Hala. Grabe kamig ba? Pero abi mo Meg, bati ko bla. Gwapa sinisaya mo. Hala kamig. Basi ko na in love ka sa iya? Ano? Oo. Wala. Basi ko na in love ka sa morto. No way. Hindi kuya pareho si mo nga manyakis, no? Nga bisan ng puste nga ginapasuksukan sa palda, patulan mo. Ate, okay lang kung mangin manyak ka. Hindi lang bastos sa isikatawo mo. Sos, pareho na nagyapon. Pareho na sila sa manyak. Okay, class. May ipabangkot pa kamo bahin sa aton lesson? Yes, ma'am. Yes, JD. Ma'am, sino si Daisy Moreno? Silence! Please silence. Okay. Sugiran ko kamo. Ang sugilanon bahin sa iya, matuod. Kilala ko gid siya sadto pa. Dire man siya naga-eskwela halin sang elementary. Kadi kilala na siya sang tanan nga faculty members. Pati man ang mga estudyante dire. Ang tanan nagadayaw sa iya. Mabuot siya katama. Bisan makaisa. Wala ako makabati sang negative comment bahin sa iya. Matinahuron siya, kag maalam. Siya permi ang pangbato sang eskwelahan. Sadtong buhi pa siya. Madabo siya sang handom. Malipayon siya nga bata. Kani madamo siya sang abyan. Kag tungod sa ginaangkon niya nga katahom, madamo sang mga lalaki nga nabihag, kag nagtilaw sang pagpangaluyag sa iya. Apang, isa lang kalalaki ang nagpapitik sang kasing-kasing niya. Kag ina, amo si Ricky. Kag sa laktod, nangin magnobyo sila. Apang, pila ka bulan pa lang ang ila relasyon. Sang makaangkon sang balatian si Daisy. Anong balatian niya, ma'am? Leukemia. Kani, halos ang tanan, nakibot sang amo nga balita. Kag sang adlaw sang iya lubong, ang tanan niya nga classmates, kag ang halos tanan diri sa eskwelahan, nakig-unong sa iya kamatayon. Madugay na ato nga hitabo. Kag halos nalimtan na sang tanan. Kuna mo, nga nagapapatyag sa subong, ma'am. Siguro, hindi niya basta lang nga mabayaan
ang tanan nga mga matahom nga handumanan niya diri. Sadtong buhi pa siya. Kuna mo, matuod galing sugilanon nga nagalagaw diri sa campus. Kag hindi himo-himo lang. Kag hinalay lang ako nang interesado sa iya. Gusto ko tukibon ang rason sang iya kamatayon. Gusto ko hibalon ng kamatuoran. Okay, class! Before we go, ma-offer anay kita sang prayer para kay Daisy. Yes, ma'am! JD, Mig. Nano ka? Nga daw wala ka sa kaugalingon mo, haw? Daw kadalam sa ginapaminsan mo, Mig, ah. Wala bala ka mo sa natalupangdan? Natalupangdan nga no, Meg? Ang ginistorya sa aton ni Ma'am Phyllis. Nga, ano, haw? Tuma na bala to agad nga mapati kita nga amoy ng rason kung nga napatay si Daisy Moreno? Meg, madugay na yung nagatudlo sa eskwelahan nga ini si Ma'am Phyllis. Kakilala yung gini si Daisy. Mathagid nga leukemia ang ginkamatay niya. Meg, matuod nga transfer lang ako dire. Kag madamo pa ako sang wala na hibalan. Pero daw hindi gihapon ako kumbinsido nga napatay si Daisy tungod sa balatian. Ano? O Mig Max, Mig Alex. Nagapati ako nga may madalong nga rason. Daw may hindi amo sa istorya ni Ma'am Phyllis. Ano gali ang rason, Migaw? Aambot? Ang bot mo sa lingon, Mig, nagabutig lang si Ma'am Phyllis? Kag hindi matuon ang ginhambal niya? Mabasko ka nga akong pagpati. Nga may ginalikom ang aton eskwelahan. Isa ka madulom nga kahapon. So, may ginaplano ka nga buhaton? Kinanglan siguro ni Daisy ang bulig ko. Agod nga maglinong na siya sa iya namtangan. Mabuligan bala ninyo ako? Ate, wala sang problema. Para sa kaayuhan sa tanan. Kag para nga masulbar na ang misteryo sa eskwelahan naton. Maabuli, gumig. Ako man mabulig man ko. Kung may problema ka, hambala lang kami Oo, Meg. Makalaom ka sa bulig namon. Ate, sige na, mauna ko sa inyo Kaya may kaduan pa kami ni Cindy. Oh, sa day naman ka mo makadto? Hindi na lang paghibal, Meg Ate, sige amo na ako. Halo lang kamo Bawa. Ka-chicks boy, ginsining migo naton Pabayain na lang siya. Ikaw Alex. Sa din ka makadto? May kadtuan ka man bala? Wala. Sa balay lang ko Matuon ko Isa pa, kadamo sa ginhatag nga research work ni Ma'am Reyes. Kay balo ka naman nga buringot naton na siya nga maestra. Kabudlay sa ginapanghatag niya nga tulunan naton. Kung sa bagay. At sige, halong sa pagpauli Ato ng mga amigo ko. Kag ako na lang nabilin dire. Kag daw nalansang ang akong mga tiil. Samtang naglantaw sa eskwelahan ngayon Kag pamatsyag ko. Daw ginabudlayan ako sa pagtikang. Kag nagapalanindog ang balahibo ko. Samtang ginatulo kong mga buildings. Ano nga klase sa nga eskwelahan bala ining nasudlan ko? Hindi ini kinaandan. Daw lain kid. Kag wala ko makahibalo. Kung nga diri pa ako nag-eskwela.
sa daan nga building sa unhan. Makita kong buka nga kristal sang bintana. Ano ina? May nakita ko nga babae nga nagapamaypay sa akon. Nagasuksok siya sang bayo nga puti. Nagpanaguob. Basi kung maulan. Madali-dali ako pauli. Gabi nakatama. Apang hindi ako matulugan. Ginatublag ako sang sugilanon bahin kay Daisy. Nga abala nga daw hindi gid ako mapahamtang. Daw may kun ano nga nagatulod sa akon. Agod hibaloon ang matuod bahin sa iya kamatayon. Boss, mabalik ako sa building. Sa diin, nakita kong laragway ni Daisy. Ari na ako sa galiri. Ari di rin picture nga daana. Aring class picture nila sang ila panahon. Hala? Wala na? Wala na sa ila class picture ang babae nga si Daisy? Imposible. Paano natabo? Pero hindi ah. Basi kung ginamata-mata lang ako. O sisaon ko liwat. Magabian sa dagarinyo sa pagpamati ang magabatang umagsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus.
Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kun pangulaon ang tanan nga mga suludlan. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Lynette, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Gugma, sa husto nga panahon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new. God! Natabo ginakaadlukan ko. Ngang kadlawan ako sa mga estudyante. Ang laom ko. Okay sila.
Apa nga ang nabuhat nila ini sa akon? Kag si Kenneth, nga ang nabatas niya nga kadawan ako sa mga abyan niya. Nga wala man lang gani niya akong pangapinan. Abi ko, anay, kunlab niya ako. Nga ang nabuhat niya ini sa akon. Nga Lin? Ano ba lang natapusin mo? Nga kahipusin mo samtang naghihimo kita sa aton project? wala lang ako sang gana nga maghambal. Wala ako sang planong isugid sa iya kung ano ang rason. Ano ba lang ginapaminsar mo? Hindi ka na lang magpahilabot, pwede? Oh, wow! Nga ba lang nga nagainit ang ulo mo? Aga pa niya. Akig ka bala sa akon? Ako? Akig sa imo? Nga naman. Kung hindi ka akig sa akon, nga wala mo ako ginasugilanon. Ni wala ka man lang ganit nagatulok sa akon? Hindi ko magsapat ah. Ate, sige. Malakatanay ako. Kung hindi ka na magbalik, okay lang. Kaya ko man ini ah. Ate, sige. Kitain lang kita buwas. Manhid. Mamangkot pa siya. Nalipat siya sang ginhimo nila sa mga abyan niya sa akon. Anak, ara naman si Kenneth. Nagahulat siya sa imo sa guha. Hindi ako magsakay sa salakyan niya, ma. Palihog na lang hambal sa iya, nga kay Kati na lang ako maupod. Ano? Isa pa. Wala pa ako makatapos, himos. Igo lang ina nga makaabot si Kati, ma. Sige. Hambalon ko siya, nga mag-una na lang siya. Kagtawgan ko si Kati nga piton ka. Ano ba lang natabo? Anong buot mo silingon? Una, ginbayaan mo ako sa eskwelahan sang Friday. Subong naman, gintawgan ako ni mama mo nga hapiton ka. Ang nahibalaan ko, nga ginasugat ka pirmi ni Kenneth sang salakyan niya. Gani mo na, natingala ako eh. Sorry, gida. Kagpasensya ka na sa natabo. Ano kay... Samtang nga nagahulat ako sa imo, nadumduman ko nga nagpangako gali ako kay mama nga ako ang maluto. Gani nga naguna na lang ako eh. Amo gali? Ay,
Hindi ako gusto nga magbutig. Apang hindi pa ako handa nga isugid sa iya. Kay nahuya ako. Oh, nga wala ka gali magsakay sa salakyan ni Kenneth subong haw. Hindi ko lang type. Ano? Ginbalibaran mo si Kenneth? Ay, Diyos ko, Lynette. Oh, nga naman. Tungod ba lang nga gwapo siya? Hindi na siya pwede nga balibaran sang babayi? No way. Nag-away gig ka mo, no? Kag nga nga mag-away kami. Nga ahaw. Nga awayon ko siya. Kay partner malang kami sa amon project. Kaglabaw sa tanan, hindi ko man siya boyfriend, no? Ginimbitar ka bala niya nga magpanyapon sa gwa last time. Kag para sa akon, hindi amo sina ang magpartner sa project. Para sa akon ya. It sounds like a date. May gusto ka gid sa iya, no? Oo. Uti, ara man lang gali. Anong problema? I mean, napiaran ko nga si Kenneth. May gusto man siya sa imo. So, ano pang ginabuhat mo diri sa salakyan ko? Nga wala ka magsakay sa iya? Tungod. Wala man sang paglaom ang tanan. Wala ko na batsyagan ang pag-ulikid niya sa akon. Partner ko lang siya sa project. Kag dira lang inakutob. Hungod ko nga wala ginasapak si Kenneth. Apang masiplatan ko siya. Nga nagatulog kit siya sa akon. Ay, kung magbuhi karon, madali-dali ako sa pagwa diri sa classroom. Hindi gihapon ako makighambal sa iya. Madali-dali ako. Mabantay ako sang jeep. Lynn! Lynn, madali lang! Oh, ginasunod niya ako? Lynn? Ano ka ba naman? Pwede bala, Kenneth? May buhaton pa ako. Pamangkuton ko kung tanya ikaw. Kung gusto mo nga mag-upod karon sa resto. Sorry, gida. Hindi ako. Kagsalamat na lang. Pero, Lynn... Pwede bala, Kenneth? Madamo pa ako sang buluhaton. Dapat lang nga magdistansya ako sa imo, Kenneth. Tungod ako matkihapon ng masakitan sa ulihi. Ay, hindi ko na lang pagkatuan si Kati sa gym, Madiretso na lang ako pauli. Natingala ako sa akon anak. Masami na sa timprano kung magpauli. Kawala na sa ginadulong ni Kenneth. Ay, hindi na lang ako magpangusisa. Mahulat na lang ako nga siya mismo ang manugid sa akon. Kagbisan hindi pa siya bag-ako,
Nakahibalo ako. May problema sa tunga nila nga mag-abyan. Temprano pa man. Kag hindi mainit. Malakat-lakat na lang ako anay pauli sa balay Nga pala nga itong may nagasunod sa ako na salakyan. Balik doon ko, Abi. Salakyan ni Kenneth? Sakay na. Salamat na lang. Lynette, please. Please. Sige na lang kani Masakay na lang ako. Kaya ginatulok na kami sa mga tao diri. Oo na! Lynn, kinanglan naton nga magsugilanon. Bahin sa ano? Ano ba lang nagkakatabo? Nga daw kalahin subong sang hulag mo. Lain man gid siguro ako. Wala mo pala makita? Abi nila kung weird ako. Kaglain ako tungod ginabuhos kong akon oras sa weather monitoring. Pwede ba lang nga mag-untat ka, Lynette? Nagasupong ka bala sina? Tungod sang natabo sang nagligad nga Biyernes? Sang ginhatag kong imo pakitbok? Sorry kung nasakit kong balatyagon mo. Ginlahugan ka man lang namon Wala kami sang ginhambal nga kun ano? Apang ginkadlawan ninyo ako? Ginhimo ninyo ako nga kaladlawan? Hindi ikaw ang ginkadlawan namon, kundi si Jerry. Tungod daw buang ang kalimbawa niya. Pero do sa matunaw ako sa kahuya, Kenneth. Nga, tungod bala kay nagabasa ka sa nobela? Sang pakitbook? Madamo sang babae nga nagabasa sina. Bisan si mami ko, nagabasa sang pakitbook. Ano bala mala, Indra? Kagsugiran ko ikaw. Nakita ko na inasang una ko nga pagkadto sa inyo. Ginbutang mo ina sa karton. Nakita mo? Oo. Kag na-realize ko, nga hindi lang gali ang bayan sa weather ang ginatutukan mo. Tungod may iban pagali. Kenneth? Oo, gali. May ambal ako sa imo. Kag sa banta ko, amo na inang husto nga tiyon. Ano bala ina? Pwede ba lang ikaw ang mangin partner ko sa ballroom dancing? Ha? Pwede ba la? Yes, of course! Nga hindi! Ginahandom ko. Ako ang mangin partner ni Kenneth. Amo na ining kahigayunan nga ginahulat ko. Oh Lord! Salamat! Madamo! Gid nga salamat!
Francis, kanami na tulokon sa gym, no? Ready na para sa ballroom nga hiwaton? Ako gani. Daw hindi man ako makapati nga buwas na ini. Excited na ako, Lin. Excited na ako. Amo man ako, Francis. Kag daw hindi na ako makatulog sini karon sa gabi. Joke lang. Ay, buwas sa gabi. Amo ang katumanan sang akon mga handom. Hi, Ma! Ari na ako. Oh, kamusta ang adlaw mo, Subong? Fantastic! Good. Ma, anong mabulig ko diri sa kusina? Ikaw ang maghimo sang salad. Oh, ang paborito ni Papa? Oo. Ate, sige madali lang gida. Kay ihanda ko mga ingredients. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan sa dagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lynette, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gugma, sa husto nga panahon. Direksyon, Marnie Mongcal. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India nga napamatud-ana nga may amazing benefit. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Naprinda ng amon umasa kay Mr. Amor, Carmen. Ang amay ni Cardo. Naprinda na gali, Marigold? Oo. Kag-amoy na ginaluya sang buot ni tatay. Bango sa natabo ka, Edwin. Wala pa makabayad sang iarkila si tatay sa kay Chimulong. Amoy na kun nga gusto kong makatapos sa akong pagtuon. Agod nga makatrabaho ako bilang maestra. Kag mabayaran na namon ang amon utang sa kay Mr. Amor. Kun amo, padayunon mo ang plano mo nga ina eh. Hindi ko nagani sila mabayaan eh. Bangod si nanay, may masakit man. Ano? Oo, Carmen. Kung mag-ubo siya, ginapilit niya nga hindi mabatian ni tatay. Carmen, anong buhaton ko? Anong buhaton ko? Marigold, hindi ka magtula sa paglaom. Buhata ang ginapaminsan ng buhaton nga makapaayo sa imo. Isiling lang sa akon kung ano ang mabulig ko sa imo. Tuma na nga bulig sa akon ang imo pagpakig-abyan, Carmen. Madamo man ako sang abyan. Apang amat-amat sila nga nagakadula. Madamo kami sang utang. Kagang akon, Iloy, may balatian nga makalalaton.
Kagang akon amay. Nawala na sang gana nga mabuhi pa. Bangod ina sa depresyon nga nag-abot sa iya kabuhi. Apang makaligat ina Gani, hindi ka magdula sa paglaom. Panumduma nga ang kabuhi, hindi pareho sa niyang tanom. Nga matahong pirmi kung tulukon. Apang makabatyag ka sang kasakit kung matunok ka sang iya mataliwis nga tunok. Amo man inang kabuhi. May kasakit nga mag-aabot. May bagyo nga mag-aabot. Kag kinahanglan, may kaisog ka sa pagpanagang, agod hindi ka matumba. Apang panumdumon mo, sa likod sang galong, may adlaw nga padayon nga nagasilak. Kag mabatyagan mo liwat, ang kaalabaab sang iya nga silak. Salamat sa imo, Carmen. Kaayos sa imo. Kag mapalaron gid ako nga nakaangkot sang isa ka abyan nga pareho sa imo. Desperado na ko, tay? Ano nga desperado? Kag sa ano ka magdesperado? Kita ang may maayos ang pangabuhi dire. Kag madamo sang dalaga nga nagapaduding sa imo. Magpili ka lang. Kag makaangkon ka na sang asawa. Bay napilian ako nga babae. Nga mong gusto ko nga mapangasawa, tay. Sino ina? Si Marigold. Si Marigold? Kung sa bagay, siyang pinakamatahom nga babae dire. Oh, anong ginhimo mo? Nga wala mo pa siya ginpangaluyagan. Wala siya nagasapak sa akon. Kung magsugatanay kami, wala niya ako ginatulok. Do wala siya bala makakilala sa akon, haw. Amo gali. Tay, buligib la ko. Kinanglan nga mapangasawa ko gina si Marigold. Babae lang. Ako ang mahibalo. Isalig sa ako ng tanan. Ato si Simo. Masugata ko siya. Ayaw kay mahambal ko siya. Simo! Di ka maghalin. Ikaw gali, Agos. Nagbakal ako sa among tinigangon para sa panyapon. Kamusta si Marigold? Amo man gihapon. Nagapagalisod sa gihapon sa kamatayon sang banghud niya nga si Edwin. Pila ka adlaw nga wala ko ikaw makita nga nagatrabaho sa talamnan, Oo. Kwanabi do sa kakapoy ginsang lawas ko. Gani nga nagpahuway ako sa pila ka adlaw. Luyag ko lang ipahibalo sa imo. Nga wala ka pa makabayad sang utang mo, ha? Kung mag-amos na nga ginbayaan mong imo uma, saan ka makakuha sang maayo nga produkto? Pabay lang. Tiguhaon ko gid nga makabayad ako sang utang ko sa imo, Agos. Sige, mauna na ako sa imo, ha? Sige. Ato na siya. Sa madason, ipton ko na siya. Carmen, mayong adlaw sa imo. Oy, ikaw gali Kapitan Aurelio? Ari ka man. Makadto kung tani ako kay Marigold. Pero nakaibalo ako nga nagalain ang buot niya sa akon. Bangod nga ginbuligan ko si Simo nga makuha si Edwin sa iya pagakos. Hindi na pagpanumduma, ina. Nahinalian na siya sa sobrang nga kalisod. Kag subong nakaibalo ako, Kapitan. Nalimta na niya ato. Ay, naluoy gid ako sa iya, Carmen. Kaga ikaw lang ang iya matawag nga abyan.
Kita lang abing nagatinuparay sa bahin nga ini sang barangay. Malapad matuod ini. Pero ginhimo nga pastuhan ni Mr. Ordonez. Kagang iban niya mga pamalay ato sa pihak. Pero mas pabor ina sa aton, Kapitan. Matahom diri ang talanawon sa aton palibot, Sa ubos, makita naton ang maasol nga dagat. Kag ang mga sakayan, nagakulubay lang sa baybayon. Kag makita man naton mga dalagko nga mga bato, nga may sari-sari nga porma. Kag dason, ang ibo balay, arat lang sa unahan. Naluyagan mo mambala ang imo trabaho bilang isa ka manogbantay sa parula, Kapitan Aurelio? Abaho. Nagapasalamat ako nga ginhatagan ako sang trabaho sang gobyerno. Malapit ini sa dagat. Ako nagapasigas ang suga pag-abot sang alas 6 sang gabi. Kagamo man ang magpatay sini sa wala pa magbutlak ang adlaw. May kaupod ako nga amo ang nagabulos sa akon kung off ko na sa akong trabaho. Si Alex ang iyang ngalan. Kag nagsiling siya nga sa pila ka adlaw, mangin biyahero man siya nga katulad ko. Kag bagod madugay ako nga nanging kapitan sa barko, kapitan na ang panawag sa akon. Nakilala ako nga kapitan Amoy na ginatawag sa akon. Samtang hindi man ako kapitan, kundi tagbantay lang niya sang parula. Agun hindi magtalang ang mga barko sa ila kaladtuan. Kag ikaw, Carmen, mamangkot ako sa imo. Ano ina, Kapitan? Nga wala ka pa magpamana. Nakaibalo ako nga matahom ka. Matahom ka sang hubin ka pa. Sa naga-blooming ka pa. Apang subong laon ka na. Nga ang wala ka makapamana. Wala pa nag-abot ang lalaki para sa akon, Kapitan. Isa pa, nabuhi ako nga wala sang lalaki. Nabuhi ako nga malinong kag malipayon. May ido ako kag may kuring nga abyan. May balay ako nga matahom, bisan nga gamay lang. Kag para sa akon, ang mga lalaki, ginhimo lang. Agod nga maghatag sang kabudlay, kag kasabad sa mga babayi. Nga Carmen, may lalaki ba lang nga nakahimo sang sala sa imo? Wala man, Kapitan. Pero nakita ko ang kabuhi sang akon mga abyan sa luyo sang ilang nga mga bana. Nagaantos sila. Ginahimo lang silang esklabo. Ikaw nga asawa, amo pang nagtrabaho sang tanan. Samtang sila nagasagad lang yung inom sang ilimnon nga makahulubog. Kag kun mag-abot gani sa balay, serbihan pa sila. Serbihan sa sang pobre nga mga asawa. Kag kun mahubog sila, ikaw pag mangita sang paagi, agud nga maumpawan sila sa ilang nga kahulugbon. Amo na iya, Kapitan, nga nagpamatod ako nga hindi magpabana. Wala ko yan nagakinanglan sa ila. Labi na kun, hindi pareho ang amon nga reliyon. Nakaibala ako, Carmen, nga Christian ka. Kag ag hindi Christian, demonyo na para sa imo. Amugid, Kap. Ay, salamat kay Christian ako. Oo, Kap. Amo gali ina nga nag-abyanay kita nga duha. Kag swak kita nga duha.
Marigold, Ari, may dala ako nga isda para sa imo. Ha? Isda? Oo. Gindala ini sa ako ni Kapitan. 3 ini kabilog. Ti, ginhawiran ko ang 2. Kag ang isa, gindala ko sa imo. Maayo ko no ini nga isugba. Bulan-bulan ini. Mananam ini nga isda. Salamat kay Carmen ha. Kag silinga si Kapitan nga salamat man. Pero maayo kung tani kung ginpakas mo na lang ini kag ginbulad. Masudan mo pa ini sang pila ka adlaw. Hindi na lang May ginbilin man ako dito para sa akon ido kaguring. Para nga makakaon man sila. Ay, oo gali. Kamusta na si nanay mo? Amo man gihapon. Maluya siya. Pero trangkaso lang ko nung ginabatsyag niya. Buwas, makadto ako sa sentro. Base kon makapangayo ako sang bulong sa nurse dito. Sa kupon ko si nanay mo. Salamat kid Carmen. Kaayos sa imo. Amo ina, kay mag-abyan kita. Kundi nagabuligay kita nga 2. Salamat kay nagkadto ka diresimo. Siling mo may hambalan kita, Agos. Natuod din na. Kag ginakasubo ko sa pagsiling. Nga rimatihon ko ng duta mo. Ha? Oo. Wala ka makabayad Kag kinahanglan ko ng kwarta. Hatagi lang ako sang jutay nga tiun, Agos ay. Medyo maayo naman subong agakon pamatsyag. Kaga makapadayon ako sa pagtrabaho sa uma. Ano kay nagastuhan gid kami sa pagpalubong kay Edwin Hindi na inapagpaligbi ang patay. Kay patay na ito. Panumduma ang imo utang. Kung hindi ka makabayad, rimatihon ko na ina. Hatagan ko lang ikaw sang isa ka simana nga plaso. Kung hindi ka pa makabayad, pasensyanay na lang kita. Sige. Malakat na ako. Sige. Ato na siya. Nakahibalo ako nga daw sa mabuang sisimo. Din siya abi makuha sang kwarta man. Te, anong siling ni si Mutay? Ginsilingan ko siya, nga rimatihon ko ang iya uma. Nagsiling siyang hatagan ko siya sang jutay lang at tiniyon. Tani ginipit mo siya, tay? Tani ginsilingan mo siya? Ya kung hindi magpakasal sa akon si Marigold, rimatihon mo ang iya uma? Kalma. Tungod amo inang madason ko nga buhaton. Kalma ka lang da. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi
magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1